pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balenciagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag
sang bumbo. Napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka
Sinubala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa tag ng alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Pizza 4 kita sa bulan sang Abril 2022. Lunes karon nga daw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong na magita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtubida sa tag na nga launa ibidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pagabdan kita sa aton mga Bombo reporters. Subuman sa aton mga Bombo correspondents, sinasayin sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita nga mabatihan kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton mga balita lokal. MBCCI o kon Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry may panugyan angot sa sa nagapadayon karon nga pagsaka sa presyo sang langis. Samtang mga eskwelahan nga magapatigayon sa face-to-face classes, preparado na para sa sining pagbukas sang school year. Local government units nga yara sa gyapon sa alert level 2 gina-challenge sang aton nga gobernador. Pagwasa nga election watch list sa siyudad sa Bacolod, wala sang dapat kahangawan suno sa sa aton election officer attorney Sorbito.
Kag sa pila naman ka mga nagapanguna nga mga balita national, presidential candidates sa ginpatiyon kagabi nga presidential debate, nagapati nga tawo kag sistema ang nagapalala banwa sang korupsyon sa pungsod Pilipinas. Kag sa balita international, Pope Francis plano nga magabisita sa Ukraine. Amo natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa Lunes ng edisyon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Pagkatalakayon na natin karon banwa, no, ginatry natin nga liwat nga ma-interview ang aton DPWH District Engineer Havillana. Ini may kantanan sa ginatalakay nato sa nagligad nga topiko, ang ining ginaobra karon nga dalan dira sa may daan nga airport sa siyudad sa Bacolod. Ang ining dalan mga kabyanan nga may ara sa nga ginapatiyon nga asphalt overlaying. Daw kalawig na daw nag-isa nagkabulan nga ginsuguran ini. Daw wala gyapon madapatan, wala gyapon mabubuan sang asfalto. Ang sang nagligad nga pag-interview nato sa kay Engineer Havillana, gipayag nga pagka the next day magapatigayon sila sang meeting with the contractor para nga hibalon kung ano ang mga dapat o para hibalon anong mga rason kung ang natrasar ang pag-obra sa nasabit nga proyekto. Kaya dapat magatapos na siya by April 9. Pero until now daw, I just don't know, no? Ipapamangkot nato na karon sa kay Engineer Havillana kung ano na ang outcome kag kung bala na nasuguran na pag-aspalto ini. So istorya nato na karon dugay-dugay diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Kagabi natapos mga kabyanan ang isa pagid kahugnat sa presidential debate. Sa tanan nga mga nagapadalagan bilang presidente sa pungsod Pilipinas sa kinaandan, as usual, sa ginapaabot naton, wala sa gyapon magtambong. No? Ang isa sa mga magapadalagan na bilang presidente sa pungsod Pilipinas, si Bongbong Marcos, na wala sa gyapon magtambong kagapon sa debate. Ang aton punto diriti kinamatarong mana sang tagsa ka mga kandidato nga hindi magtambong sa isa ka debate. Pero kinamatarong man siguro sa mga katawhan nga mabatian man ang ila siniya nga mga punto de vista, mga ila sini nga plataporma di gobyerno. Nga blang ara ang tanan naga inatubangay, hindi nga pamatian ta lang sa samtang ginapatigan ang kampanya, ang campaign rally nga nagambal sa entablado. Kay pinaka the best nga mabatian naton ang mga punto nila yang inabalang random nga gina-interview kag wala kay balo kung anong ipamangkot, basta gulpiada lang ipamangkot na nato may baluan ng ila sini sabat sa tagsa-tagsa kay mga kandidato. So amo ni taning kay gayunan nga ang mga supporter sa halimbawa ang abutante nga hindi pa magbuto simo basi pa man lang sa imo yang pagigbahin sa debate. Kag may mapresentar kada nga mga maayo nga mga punto, kag maayo nga mga sabat sa mga panamangkutanon basi pa man lang niya magkambyo ang panghuna-huna sa mga butante kag sa imo magabuto. No? So amo man daya ang beauty, no, kung nga may aras ang debate para nga matungkad naton ya kag makita ginaton matun-an naton kung ano ang mga aras sa panghuna-huna kag balatyagon sa tagsa ka mga kandidato. Amo man ang ginbasihan gani sa nagligad nga presidential election sa magdaog si Presidente Rodrigo Duterte tungod man sa debate, hindi bala batunon yung mga kagindi. Amo ni ang isa sa nakapadaog sa kay Presidente Duterte ang iyang sabat to sadtuan ay sa debate sa issue mga kabyanan sa West Philippine Sea kag sa issue sang droga sa pungsod Pilipinas. Dito sikat si Presidente Duterte sang maghambal siya. Sa debate niya ginpatigayon, hindi sa political rally. Sa debate, nagambal si Presidente Rodrigo Duterte niya, in 3 to 6 months, masulbar na ang problema sa droga di sa Pilipinas. Tapnaon niya ang droga sa Pilipinas in 3 to 6 months time. No?
ti kundi hinugyaw ang tanan ng mga tao sa debate na nabatian banwa, no? Kag ang isa pagid ka punto mga kabyanan nga ginapayag ni Presidente Duterte nga mumanisa sa mga faktor nga sa pagdayaw siya sa mga pumuluyo, sa mga butante, ang sabahin sa isyu sa West Philippine Sea, ang iyang tindog. Nadumduman niyo tong tindog ni Presidente Duterte, nagambal siya nga kung magdawag ako presidente, majitski ko kadto sa West Philippine Sea, ko na majitski ako sa West Philippine Sea. Agod nga makadto ko sa mga kapuluan dito kay ipanindugan ta kag kuhaon taning aton niya kinamatarong sa sini nga mga kapuluan nga yara nagatungtong sa West Philippine Sea. Nagambal pa siya gani nga ti kun patsyon gimang ko sang mga insik dito ya sa among mga kaislahan kumag jet ski gimang ko iti malos nyo lang ko galing. Amo ato nga mga pahayag sang presidente nga nagtatak sa paminsaron sa mga pumulo sa mga butante. Atong nagapangduha-duha nga magbuto sa kay Presidente Duterte sang nakabati siya nga pahayag nga sulbaron niya ang druga within 3 to 6 months time. Kag majit ski sa pagkanto sa majitski siya sa West Philippine Sea para ipakibato ng aton kinamatarong. Amo to ang nagtatak sa pangunahuna sa mga katawhan kung nga nga nagdaog overwhelming ang kadamuon sang numero sa mga katawhan nga nagbuto sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Di sa diin bala na batian ato nga mga tinaga, wala tuya mabatian bisan ginambal niya patuya sa ginambal niya kung ginambal niya man to sa mga political rally ngin patigayon. Wala to ya ang impact ato sa debate. Sanggin pang puso sila tanan nga mga presidentiables. Sanggin isa-isa sila pamangkot kag ginhimulsuhan kung ano ilang nga mga stand, ang ilang nga pananawan, ang ilang nga panindugan sa pila ka mga isyu nga nagakatabo diri sa Pilipinas. Subot silingon nga importanteng debate. Hindi kita makasiling nga way na debate, way na pulos. No. That's why nga ginatanaw bisan pagani si ang utod ni Bongbong Marcos ni BBM, naga-encourage siya ma-attend ka sa debate kay importante na. Mismo ang utod, ang magulang nga si Amy Marcos ang encourage kaya nagahambal sa kay BBM siya mag-attend ka sa debate kay importante na. Yet pila na ka debate ginpaligad way magtambong si BBM. So ti ang punto dira ang sa aton man diri, ang sa ako niya punto mo ni. Kanugon sa oportunidad no nga at least mabatian ang iyang payag. Ti galing kay ang iyang option is hindi na iya mag-attend sa debate. Pero kung nag-attend siya sa debate, sayang man nga mabatian niya nga mga punto sa pila ka mga isyu nga ginapamangkot. Hindi man kita makasiling nga siya, amo-amom nagyapo kasi nagligad, nagdebate man, sila man nagyapo naginatubangay. No. Kaysa nagligad nga debate, lain man tuya mga line of questioning, lain man tuya nga mga ang pila ka mga punto dito yang nga ginpahayag nila, hindi pa tuya sufficiente. Hindi sufficient enough para ma-explain nila, mapabatsyag nila ang ilang nga kung ano ginang aras sila tagipusoon, kag sila nga mga panghuna-huna. Ti, amo na ning opportunity nga ginsugpunan ang debate para nga kung ano man to ang wala mo ma-express sa una nga debate, mapadayon mo pabotyag kag patag sa mga katawhan ti gindula no talikdan ang ining oportunidad nga magkapakilala. Anyway, iyan ay kinamatarong, tanan kita may kinamatarong, way man sang criminal offense nga kag wala man sang criminal liability sa isa ka kandidato, isa ka political candidate, isa ka presidential candidate, wala man sang criminal liability kung hindi siya mag-attend sa ginapatawag nga debate. Way man sang kwadra, way man sang may gin-violate nga kasuguan. Pero tayo nga ito na punto, sayang, no? Nga hindi mabatian. Sang iban nga
Halimbawa karon ang sa atong punto mo ni, no? Ti okay lang na iya kung hindi makatambong sa debate isa ka kandidato. Kaysa mga diehard supporters siya bisan mabatian man siya kag hindi sa debate, hindi na iya makapakambyo sa ilang panguna-una mo. No, amo na ginayang aras silang panguna-una yang amo nang butuhon. Sa mga diehard nga mga supporters. Pero sa mga hindi pa yang sa piyak pa yang ang ila yang nakursunadahan nga pilion lain nga kandidato, base pa man lang nga sa pagpamati sa debate pagkambyong ang yang paminsaron ni bala nga sa tagsa isa sa aton mangin supporter man ni Lini Robredo, ni Isko Moreno, ni Leo Didi Guzman, ni Faisal Mangundato, Ping Lacson, sino pa itong isa? Hindi bala nga sa kada isa sa aton nga may lain-lain nga mga ginatanaw nga pagabutuhon pagkabati naton sang debate, hindi bala kung gisa na makasiliman ta nga si kwanto do may punto to aw. Hindi bala? Okay, dira gid naton mahibaluan, banwa kung ano ang matutuod, kung ano kadalom ang knowledge sa isa ka nagapadalagan kag kung ano iya nga balatyagon sa iya nga pagpadalagan. Amo naman na ng punto day para mabatian day. Malay mo, samtang hindi kuya gali, example lang niya, hindi kuya bi Bongbong Marcos, ba si Lini Robredo kuya abi. Tapos ang pagpamati ko sa debate, sin ko daw may punto ya si Bongbong sa kay Lini, sa kay Bongbong naman ta. Sa kay Bongbong ta, hindi ba? So amo na ng punto, nga ginapatigayon ang debate. No? Para tagan sa oportunidad, ang tagsa-tagsa, nga makapalayag sa ilang balatyagon kag panghuna-huna. 44 minutos banwa ang nakaligan sa tag ng alas 11. This time, ko na ito ng report sa patrol upod sa kay Bombo Carla May Defensor. Ini may kang tanan mga kabyanan sa ining pila ka mga follow-up sa incident isang shooting. No? Ining shooting yan, hindi na shooting sa mga artista. Shooting incident nga sa din ang mga ginpanglutang nagkalamatay. Kagapon to may shooting incident sa siyudad sa Bago, kag ginsundan man sa may Abada Sky, Barangay Vista Alegre, ang natanan nga mga biktima, lonsay nagkalamatay, dead on the spot, matapos nga inigin panglutang. Yari ang follow-up report, Bombo Carla May Defensor. Please come in. Bombo Dan, patayon ang pagpangitan sa Subungaw sa sospetado sa pagtiro patay sa kanyang John Mendoza kagahapon sa may Abada Sky, Barangay Vista Alegre, Bombadan. So kagabi na monitoran ini siya akong mayara sa information ng kapulisan sa Police Station 7 nga ara lang gid sa area tiyo Bombadan no sa area sa kundiin na tuntad ang pagluthang niya kay Edgar John Mendoza, Bombadan. So ini wala galing na natikayon ni balakpan sa mga kapulisan Bombodan. So sa gihapon padayon ang hot pursuit operation sa kapulisan sa sospetado sa Subong Bombodan. Wala pa natapos ang iya sining reglementary schedule Bombodan, no? Pero sa Subong Bombodan ginahikot sa kapulisan kag ang pamilya mismo willing gid magpasaka sang kaso sa kay Darrell Daza Bombodan. So din siya kinatudlo na sospetado Bombodan. So ini siya last grudge personal grudge ang ginalantaw diri nga motibo kung agin na luthang niya ini biktima nga si Edgar John Mendoza Bombodan. So amo ni last Friday may ari ni sila sang paglalisanay nga duwa Bombodan ti suno kay Police Captain Elmer Bonilla posible sa natabo ini nga insidente o kung shooting incident na pagduthang niya sa biktima posible nga siya nakagamit ini siya sang illegal nga droga Bombodan. Kaga may mga information man ang mga kapulisan na ini siya na user ini siya sang illegal nga droga Bombodan. So Bombodan. Carla. Yes, Bombodan. Amo ni gani ang masakit nga kamatuoran subong. Nga sang una daw maano gid kita nga matapna nini ang illegal drugs. Daw kay tungod nga kadamo sa mga krimen nga nagakatabo nga kasami ang mga culprit o kung ini mga suspitsado nga nagahimo sang krimen nakatira sa nga droga, mga drug addict, no kay nagagamit sang droga. Nga sa diin daw amo ni permi ang rason kung nga ang magkakomiter sang krimen ang isa ka tawo kun lang sa droga. Kaya masubo-subo kay
until now padayon nga may mga krimen nga nagakatabo nga sa din ang mga suspitsado lulong sa gyapon sa illegal nga droga. Do amo na nga uhaw no uhaw kita sadto nga sa nakabati kita sang hambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga in 3 to 6 months period, 6 months time matap na gid ang droga, no? Pero anyway, naghimo man ang gobyerno sang sang pamaagi pero daw ka bulubudlag gid siguro maubos matap na ang ining mga naga deal sa illegal drugs. Ang pinaka-latest nga krimen nga nakomiter kagapon nga sa diin ang suspitsado ginapaya ginagamit sa illegal drugs sa Bombo Carla. Yes, Abong Badan, tiyan mo na nga mga information nga nakuha natin sa kapulisan at the same time, man ang nakuha nga mga information nga gikan man sa pumuluyo, Abong Badan. Kag ini nga suspetsado nga si Daryl Daza nga ni Abong Badan, may-ari ini siya gali previous nga kaso nga pagpangawat, Abong Badan. Kag sa information nga napaton sa kapulisan sa pumuluyo, mga isa pa lang ini siya kabulan nga nakagwa sa prisuhan, Abong Badan. Hindi subong ginakanting ginisa sa mga kapulisan para at least Bombadan matagaan sa hustisya ang biktima sa pagpanluthang Bombadan. So Bombadan, pamatiyan nato na pakayag gikan kay Police Captain Elmer Bonilla. Regarding sa update sang shooting incident na natambo kagapon diri sa area sang Baday Sky Barangay Alegre involving isang sa persona ang katuan isang iyang kontra mismo pagin luthang mga business patay na siya. So regarding sa update sang shooting incident na natambo kagapon diri sa area sang Baday Sky Barangay Alegre involving isang sa persona ang katuan isang iyang kontra mismo pagin luthang mga business patay na siya. So hasta subong no padayon ng aton hot pursuit operation isa sa suspitsado kadin sang kagapon sang natabong insidente. So kagabi no may information kita na receive ng suspitsado ato sa area galing lang kay way naton tigayon na na dakpan pero way pa naglap sa aton period sang hot pursuit operation subong parla nung natinguan natin nga matapos ng mga dokumento pertaining sa filing of the case. So kung hindi na siya madakpan within sininga period, file natin ang kaso diapon sa iya. Inisyang suspitsado no sang gi-check natin sa record station. May ara ni sa previous case ng 2020 theft sa area. So now one month pa lang ni kuno sunod sa mga pumuluyo dira nga nakagawa siya. At sunod sa pumuluyo nga tuning persona ni user man ni sa kuno. So basi siguro kagabi kagahapon siya tabong insidente gamit siya kagamoto nag-trigger kay may heated argument na ni sila nga daan between sa biktima kay prior sining insidente gin pablater ni sang biktima kaya naging naway na sila dasang last Friday. Patawag sila sa barangay for amicable settlement. So isa pa gid sa bagay nga natanaw naton nga gintunaan ilang old gods. Ginbili na natin sa barangay nga every now and then ang barangay kanod nga kadto sa ilang balay. Pero information nato na baton dilo na lagyo na tong suspetsado. So sir, plano dito sa pagbilang pasakaan sa kaso sa suspetsado? Ginapiparatan na ng mga dokumento, legal document para sa filing sa complaint. Babadaan naman ito na mapayag ikan kay Police Captain Elmer Bonilla regarding ni sa case ni Mendoza, Babadaan sa pagkatiro pasaway ni Daryl Daza, Babadaan. Amo gani subali pinsan ko gani ko kagapon kay may information ko nga na baton nga daw gina-casing na to nila to kay daw na siplatan na to sa isa ka area. Pinsan ko gani ko natigayon na to nga madakpan. Wala na tigayon na mga madakpan Bombadan no, pero subong ginatinguan gid sa mga kapulisan nga madakpan ini nga suspetsado kag sa pamilya naman sang biktima Bombadan ti ginapabantayan man no sa mga tanod sa barangay Bombadan sa dangerous ini ang persona Bumbo Carla.
Amugid gani Bombodan, no? So kabay pa Bombodan nga ini madakpan na ini nga suspetsado at least pala makahatag man sang hustisya sa biktima at the same time manging safe man ang palibot Bombodan. Yes, Bombodan, so diri naman kita no sa nagduntad nga shooting incident sa area sa Bago, Bombodan sa may barangay Taluk, Bago City, Negros Occidental. Kag diri isa ka jeepney driver ini Bombodan no ang na biktima Bombodan. So ini siya kilala kay Jerry Pasyolan kag residente ini siya sa para uno barangay Talok Bombodan. So ini Bombodan ang investigasyon ni subong sa mga kapulisan nakagather na ini sila sa information nga gikan sa mga witness o kung sakay man sa salakyan Bombodan. Pero ini ginaibalo pag nila kung pila gikabilog ang sakay sa jeep Bombodan, no? Susunod kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar Bombodan, Chief ako na Deputy Bombodan sa Bago City Police Station. So saya tinakagather na ini sila sa information sa mga witnesses kay na nila no na identify na nila kung sino ni ang mga nakasakay sa jeep Bombodan. Kag ini Bombodan sa sunod sa mga witnesses ang ini nga suspetsado Bombodan, isa ini siya sa ila, no? Isa man sa pasahero. Kag nagapungko, ini siya gali Bombodan, ay kagapon sa information natin nga nakuha sa pagdataw sa mga kapulisan, initial information nga sa likod sa passenger seat kapungko ang suspect. Pero sunod gali sa nagather nga information sa kapulisan sa mismo nga mga witnesses Bombodan, ang suspetsado ara gali sa likod sa biktima Bombodan, no? So wala ka namo Bombodan na gintiro niya lang sa gilayon ang biktima kag ang igo sa biktima Bombodan ti mo no duwa ka igo sa ulo, ang isa ti na po gintutok kid Bombodan and then ang isa do medyo layo na kag amo to ang naglapo sa iya sini nga ilong dampi Bombodan. Kag ang gingamit nga hindi Bombodan ang gingamit nga armas is caliber 45 Bombodan. Kag ang ginalantaw diri subong sa mga kapulisan Bombodan at regarding sa mga rason, no, isa sa mga rason kung tiruhan ini siya ang pagiging kneeler niya sa una Bombodan, nagapulo-baligya man ini siya sa bugas, nagapulo pagaling sa bugas Bombodan ini nga biktima. Pero ini sa sunod man sa pamilya, driver gini siya sang jeep pero nagapulo-baligya ini siya sa bugas Bombodan, nagapagaling. So isa siya ka Miller before man at Bombodan siguro Miller and then ini siya no nagadala ini siya sa salakyan Bombodan. So amo na isa sa rason sa ginalantaw sa mga kapulisan ang pagluthang sa biktima Bombodan. Kaya wala man ini record sa Bombodan sa police station ini nga biktima, hindi man ini siya sa lista, wala man ini siya sa listahan sa mga drug personality drug areas sa Bago City Police Station Bombodan. Sa Bombodan, pamatihan nato ng pahayag ikan kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Ma'am, nung shooting kahapon, may mga nakuha na rin naman ng mga updates regarding sa shooting. Pero sa ngayon, ma'am, dahil hindi pa natin nakukuha talaga yung identity, pero may lead na rin naman, ma'am, yung investigator natin. And pinapollow up naman siya. Pero nakuha natin, ma'am, yung mga nakausap na natin at na-interview na natin yung mga witnesses natin. So, kamusta po, sir? Ano po yung pahayag po ng mga witnesses po, sir? Yun, ma'am, na-establish lang nila na yung gunman na onboard talaga mismo nung jeepney. And walang atubili, ma'am, bigla lang itong binaril. So, yun lang yung naibigay nila dahil hindi din sila mismo nakafocus doon dahil biglaan lang din yung pangyayari. Yes po. Ilan po lahat po sa yung sakay ng jeep, sir? Sa ngayon, ma'am, yun pa yung ina-account din namin dahil yung nataranta na rin kasi ibang mga witnesses na hindi na nila maalala. So, i-account din namin yun, ma'am, kung ilan talaga sila lahat. Pero nakuha na namin yung mga identity ng ibang mga witnesses. Kasi ibang mga witnesses, ma'am, hindi rin naman magkakakilala. And same silang pasahero nung jeepney. Yung sa katabi ng driver, ma'am, yun pa yung inaalam natin. Kasi mostly na nakatutok yun nandun sa likod.
Yung action ng shooter natin, yun yung tinitignan natin kasi kung sa katabi ng driver, ma'am, hindi natin hindi pa natin na-identify. Ang nasa likod lang, ma'am, karamihan na-identify natin dahil doon sila mismo nakaupo kasama ng suspect. According sa accounts ng witnesses natin, ma'am, na yung suspect, ma'am, doon talaga siya umupo sa mismong likod ng biktima natin. Okay. So hindi siya doon nakaupo doon sa may kabila, sa may right portion. Kung saan nakaupo yung driver, mismo sa likod nun, doon po siya nakaupo. And nung walang ato-atubili, hindi pa nga po nakasuot ng face mask, yung suspect natin, naka-short at simple lang po, na pasahero. So walang pagdududa doon sa ibang part ng ating mga witnesses. So hindi sila nakapansin ng any signs or any kilos na makaka-detect sa suspect natin. And then bigla na lang po nung pagdating nun sa talong. Actually, ma'am, doon. Okay, Bombo Carla. Bago Dan, so mo to na pahayagikan kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar regarding ni sa statement Bombo Dan, no? Dugang impormasyon sa shooting incident sa Barangay Talok, Bago City, Bombo Dan. Bombo Dan na may report sa gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Salamat gid Bombo Carla may defensor. Sa aton nga pagbalik Badwa, maging kaupo na naton ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa aton pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Sunto, yari ng Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Quick news. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast at Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Lunes, Abril 4, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Crime incident rate sa Pilipinas tumaas ng mahigit 5% noong buwan po ng Marso dahil sa increased mobility ayon sa DILG. Higit 170,000 foreign arrivals naman na itala mula ng luwagan ang restrictions noong February ayon yan sa Department of Tourism.
Samantala, 100 mga munisipalidad, 14 na mga lungsod sa bansa inirekomenda ng Philippine National Police na isailalim sa red category ngayong May 2022 elections. Ulan naman at baha ibinabala sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao dahil sa low pressure area at iba pang weather system. Ang Department of Health naman hinihimok ang mga COVID-19 vaccination sites sa bansa na ipagpatuloy pa rin ang kanilang operasyon kahit sa Holy Week. At sa ating international, 26 na cabinet ministers sa Sri Lanka sabay-sabay nag-resign sa pwesto dahil sa krisis sa ekonomiya. At para naman sa ating entertainment news, Bruno Mars at iba pa mga may dugong Pinoy bumandera sa katatapos lamang na Grammy Awards. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasi. At ako naman si Bombo Jane Buda. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, tumaas ng 5% ang crime incident rate sa bansa noong buwan po ng Marso ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG. Ayon kay Secretary Eduardo Año, tumaas ng 1,584 ang bilang ng total crimes mula noong Pebrero hanggang buwan ng Marso. Sinabi ng kalihim na noong Pebrero nga po ay pumalo sa 28,214 ang total crime incident rate, habang noong nakaraang buwan naman ay pumalo ito sa 29,798 o katumbas yan ng 5.61% increase. Sa kanilang listahan, kabilang sa mga nakapagtala ng pagtaas ng incident rates ay ang pagnanakaw, murder at physical injury. Para kay Secretary Año, ang pagtaas ng crime incidents ay resulta ng pagluwag sa mobility sa Metro Manila at ilan pang mga lugar sa bansa na inilagay sa ilalim ng Alert Level 1 noong buwan po ng Marso. Kabuang 176,857 foreign tourists ang dumating naman sa Pilipinas sa harap ng COVID-19 pandemic magmula nang binuksan ulit ng bansa ang borders dito sa lahat ng mga biyahero mula sa visa at visa-free countries ayon dyan sa Department of Tourism. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na ang bilang na ito ay naitala mula February 10 hanggang April 2 lamang. Karamihan anya sa mga dumating sa Pilipinas ay pawang mula sa United States na sinundan naman ng galing sa Canada, United Kingdom at South Korea. April 1, nagsimula ng Pilipinas ang pagtanggap sa mga foreign tourist, kabilang na ang mga nanggaling sa mga visa countries. February 10 naman nang naging bukas ang bansa sa mga business at leisure travels mula sa 157 visa-free countries. Tanging mga fully vaccinated ng foreign tourist ang papayagan na makapasok sa bansa. Obligado silang magpakita ng negative COVID-19 RT-PCR test result na kinuha 48 hours bago ang kanilang biyahe o isang negative laboratory-based antigen result na kinuha 24 hours bago ang kanilang departure. Samantala, new normal. Target daw na makamit ng national government bago pa man bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Maki-update tayo kay Bombo Raymond Tinaza. Bombo Raymond. Okay. Balikan natin maya-maya lamang ang linya ng komunikasyon ni Bombo Raymond Tinaza. Samantala muna. Ang mga balita, iminungkahi naman ni Interior Secretary Eduardo Año sa pamahalaan na ilagay ang buong bansa sa ilalim ng Alert Level 1 para mapalakas ang ekonomiya. Hindi kasi anya ma-maximize ang paglago ng ekonomiya ng bansa. Ngayong marami-rami pang mga lugar ang nasa ilalim ng Alert Level 2. Para kay Año, saka pa lamang uunlad ulit ang ekonomiya sa iba't ibang lugar sa bansa kapag magluwag na ng restrictions. Kaya adhikain nilang mailagay na sa Alert Level 1 ang buong Pilipinas. Nabatid na sa ngayon ang Metro Manila at 200 iba pang mga lugar pa lamang ang nasa ilalim ng Alert Level 1 mula yan sa Abril 1 hanggang 15. Sa mga sandaling ito, balikan natin ang linya ng komunikasyon ni Bombo Raymond. Pahinggil pa rin daw sa target ng pamahalaan na mailagay ang buong bansa sa ilalim ng new normal o makamit ang new normal. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Control J, nakatutok tayo dito sa Makati.
Balikan natin ulit mamaya-maya ang linya ng komunikasyon ni Bombo Raymond. Ayusin lamang natin. At samantala muna, 100 na mga munisipalidad at 14 na lungsod naman sa bansa inirekomenda ng Philippine National Police na maisailalim sa red category ngayong May 2022 national at local elections. Samantala si PNP Chief pangungunahan ang command conference para sa kanilang paghahanda sa nalalapit na halalan. Maki-update tayo sa report ni Bombo Annalise Soberano. Bago yan mga kabombo at ka-Star Nation, pansamantalang sinuspinde ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga drivers at operators ng public utility vehicle o mga PUVs dahil sa election public spending ban ng COMELEC. Ayon pa sa Executive Director ng LTFRB na si Maria Cristina Casion, hanggang noong March 29 ay pumalo na sa 110,200 beneficiaries ang nakatanggap ng fuel subsidy mula sa pamahalaan. Hindi bababa naman sa 22,000 na mga taxi at UV Express beneficiaries ang sumailalim sa validation ng kanilang mga dokumento. Samantala, 27,000 na mga delivery services app drivers naman ang mabibigyan din ng naturang ayuda mula naman sa Department of Trade and Industry. Para sa mga tricycle drivers, sinabi ng LTFRB na hinihintay pa nila ang listahan ng mga benepisyaryo mula sa Department of Interior and Local Government. Gayunpaman, pansamantalang itinigil muna ang disbursement para sa mga driver at operators ng mga pampublikong sasakyan dahil nga po sa public spending ban na may bisa mula March 25 hanggang sa darating na Mayo 8. Sa ilalim ng COMELEC Resolution number 10747, kailangan ng Certificate of Exemption para maipatupad ang mga aktibidad at programa sa mga proyekto at serbisyo ng social welfare sa gitna ng pagbabawal para rito. Mga kabombo at ka-Star Nation, balikan natin yung update mula sa Philippine National Police pahinggil naman sa mga lugar na isa sa ilalim sa red category. Nakatutok sa balitang yan, si Bombo Annalise Soberano. Nasa 100 municipalities at 14 na lungsod sa bansa ang inirekomenda ng Philippine National Police na isailalim sa red category ngayong May 2022 election. Ayon kay PNP Chief General Jonardo Carlos, ang red category ang pinakamataas na alerto pagdating sa seguridad. Sa mga lugar na kasi na ito ang insidente ng karahasan ay mataas, gaya may political rivalry at presensya ng mga armadong grupo na posibleng manggulo. Samantala, sinabi naman ni Carlos na may marching order na rin siya sa mga unit commanders na tutukan ang mga lugar na nasa red category nang sa gayon ay maging kontrolado ang sitwasyon. Matatandaan na sinabi ng COMELEC na nasa 300 ang areas of concern o election hotspot ang kanilang tinitignan. Gayunpaman, hindi nila inalabas ang pangalan ng mga lugar dahil isa sa ilalim pa ito sa verification. Sa kabilang dako, nagpulong naman ngayong araw ang mga matataas na opisyal ng PNP. Ito'y bilang paghahanda sa nalalapit na halalan. Ayon kay Carlos, nagpatawag siya ng command conference para magkaroon ng assessment sa mga security situations sa mga rehiyon. Gagamitin kasi nila ito para gumawa ng mga adjustments sa pagpapakalat o deployment ng kanilang mga tauhan. Dagdag pa ni PNP Chief, magsisilbing follow-up ang kanilang command conference para sa mga paksang una na nilang tinalakay. Paliwanag nito, titignan ng kanilang pamunuan kung gumagalaw ba sila sa isang direksyon sa pagkamit ng kanilang mithiin na mapayapa at malinis na halalan. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio! Bombo! Bombo Annalise, may comparison na bang ibinigay ang Philippine National Police pahinggil sa bilang na ito na kanilang sinasabi na 100 munisipalidad at 14 na mga bayan, Bombo Annalise, kung ikukumpara doon sa mga nakalipas na halalan na nasa ilalim ng red category? Also, sasapat din ba ang bilang ng mga police personnel na mayroon tayo sa kasalukuyan para sa magiging deployment nila sa mga lugar na ito, Bombo Ann? Sa ngayon, Bombo Dave, wala pang inilalabas na comparison ang PNP regarding sa ditong mga lugar na isinailalim sa red category. Kasi nga batay sa datos ng COMELEC na inilabas nila kamakailan, ay nasa 300 itong hotspot areas. Pero base sa assessment ng Philippine National Police,
nasa 100 na mga lugar ang kanilang inirekomenda ngayon. So, ngayong araw, nagsagawa sila ng command conference. Dito mag-a-assess na naman muli ang PNP Bombo Dave kung may madadagdagan na mga lugar na kanilang isa sa ilalim din sa red category. Okay, with that, maraming salamat Bombo Annalise Soberano. Mga kabombo at ka-Star Nation, balikan natin kung ano nga ba ang plano ng Duterte administration upang sa gayon ay makamit yung target nila na mailagay ang bansa sa new normal. Kaugnay niyan na may update si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Day, Bombo Jen, narito tayo ngayon sa bahagi ng Luzon, Maynila at ito, inobserbahan ulit natin yung mga kaganapan kaugnay sa pagluwag pa ng mga restrictions ng gobyerno kaugnay sa COVID-19 pandemic. At kaugnay nga niyan, ito, target ng Duterte administration na papunahan ang lahat ng target population bago matapos ang termino ni Pangulo Duterte. Sinabi ni Acting Deputy Spokesperson Undersecretary Chris Ablan sa ito ng hangaring may lagay na sa new normal ang bansa bago lisanin ng Pangulo ang poder. Ayon kay Ablan, gagamitin ng pamahalaan ang lahat ng paraan kaugnay sa kanilang kapangyarihan para makamit ang 100% vaccination coverage sa buong bansa bago mag-June 30. Araw yan ng pagbaba ni Pangulong Duterte pag-upo ng bagong Pangulo ng bansa. Sa ngayon, inilag ni Ablan na nasa lowest category na ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon naman kay Yusek Maria Rosario Berere, low risk na rin pati ang healthcare utilization hospital bed capacity ng ating bansa. Yan man, kailangan pa niyang may taas ang vaccine coverage sa ilang lugar sa bansa na nasa alert level 2. So yan, Bombo Dave, Bombo Dave, target ng gobyerno, ng Duterte administration na kumbaga ay mas maluwagan pa yung ating sitwasyon at makamit na yung hinahangad na target natin na new normal sa ating bansa. Bombo Raymond. Live mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Raymond Tinaza naggulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Raymond, may itanong ko lamang kasi sa susunod na linggo Holy Week na, may abiso na ba mula sa Malacanang kung magtutuloy-tuloy ba yung operation ng ating vaccination site despite doon sa pagunita natin ng Holy Week, Bombo Raymond? That's right, tuloy-tuloy. Bagamat hindi nakamit yung mga naunang target, Bombo Dave. At ang plano talaga ng gobyerno ay bago matapos ang termino ng Pangulo Duterte ay makamit na yung hinahangad na lahat ng ating kumbaga yung populasyon na kinakailangan mabakunahan ay vaccinated na para mas ligtas. So patuloy nanawagan ang Malacanang sa publiko, lalo na yung mga hindi pa nakapagpa-booster shot na magpa-turok na ng booster shot para mas malakas daw yung ating depensa laban sa COVID-19, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza. Bombo Weather Update. Mga pag-ulan at pagbaha ibinabala sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao dahil daw po sa low pressure area at iba pang mga weather system. Maki-update tayo kay Bombo Dennis Hamito. Binabantayan ngayon ng Pag-asa DOST ang epekto ng low pressure area na namataan dito sa silangang parte ng ating bansa. At kung makikita ninyo sa ating satellite image, mula ito sa data ng Pag-asa, papalapit siya dito sa eastern section ng ating bansa, particular dyan sa eastern Visayas at gayon din sa may parte ng Mindanao. Ang naturang low pressure area, Bombo Dave, ay inaasahan na mananatili, magtatagal ito ng konti dito sa may silangang parte ng ating bansa. Kaya matinding buhos ng ulan yung expected dito. Bagamat maliit pa rin yung tsansa na maging ganap na bagyo yan, pero yung posibilidad na magdulot ng mga pagbaha ay nandyan. Malaki ang posibilidad na ito'y magdulot nga ng matinding epekto dito sa bahagi na ito ng eastern section ng Pilipinas. Dahil naman dito sa low pressure area na to ay mahahatak din yung iba pang kaulapan sa paligid ng Philippine Area of Responsibility. Ang isa pang aktibong weather system ay yung Intertropical Convergence Zone. At ito naman ay umiiral dito sa southern
porsyon ng Pilipinas, partikular na sa Mindanao. Kaya naman, yung mga lugar sa naturang lokasyon ay inaasahan din na may mga bukod na mga pag-ulan, lalo na sa dakong hapon at gabi. At may kalakasan ito, kaya ring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na pagka may mga pagkakataon na concentrated yung clouds na tumatama dyan sa area na yan, Bombo Dave. So by this week, yan yung aasahan natin na malaking epekto ang magiging dulot dyan sa may parte ng Visayas at Mindanao, lalo na pagkasapit nitong midweek, Bombo Dave, para sa ating mga kababayan, lalo na yung mga nasa low-lying areas. Sa ngayon ay nasa distansyang mahigit 900 kilometro pa ang layo ng naturang weather disturbance formation. At habang lumalapit ito ay mas malaki ang tsansa ng malalakas na mga pagbuhos ng ulan. Yes, Bombo Dennis, may tanong ko lamang, curious na ako kasi dito sa Metro Manila, simula kaninang umaga medyo makulimlim. Ito ba ay epekto din ng low pressure area sa may eastern bahagi ng ating bansa? Gayun din yung binabanggit mo na iba pa mga weather systems, Bombo Dennis? Yung naranasan dito sa Metro Manila, ito naman ay dulot ng easterlies. Kung mapapansin mo, mainit pagka tanghali at hapon, pero pagka bandang later in the afternoon at saka gabi, may mga manakanakang pagbuhos ng ulan. Yan ay localized thunderstorm at easterly wind na siyang nakakaapekto sa atin. At expected na magtutuloy-tuloy yan hanggang sa kalagitnaan ng buwan na ito. Maliban na kung may papasok na active weather disturbance na siyang magpapabago dito sa cycle na ito, Bombo Dave. Pero dito sa Metro Manila, wala pa tayong nakikitang posibilidad na magkakaroon ng bagyo. Kaya yung mga naghihintay ng mga pag-ulan, lalo na dyan sa mga water reservoir, ay konting hintay pa. At kinakailangan na siguro ng intervention ng ating mga otoridad para magkaroon ng cloud seeding at magpatuloy. Kasi talagang nasa 190 meters yung na-monitor dyan sa Angat Dam, which is talagang napakababa dahil 212 meters ang dapat na normal level dyan, Bombo Dave. So pwedeng makaapekto yan sooner or later dito sa ating mga residente, lalo na sa Metro Manila. So maganda palang balita, Bombo Dennis, kung sakali magkaroon man ng mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Luzon, makakatulong pa pala ito sa lagay ng ating mga dams, Bombo Dennis. Ganoon na nga. Kumbaga, matatawag nating blessing in disguise. But sa ngayon, ay hindi naman lahat ng ulan ay tumatama doon sa may area ng Bulacan. Nandun yung Angat Dam. Yung iba tumatama dito sa southern portion ng Metro Manila at hindi rin ay iipon. Yun yung problema, Bombo Dave. Kaya sana may mga ulan na tumama din doon sa may parte ng Central Luzon para makatulong, makadagdag kahit papano doon sa ating water reservoir na inaagapan nga dahil doon sa unti-unting pagbaba sa mga nakalipas na araw. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa iba pa mga balita, mga kabombo at ka-Star Nation, hinimok nga naman po ng Department of Health o DOH ang iba't ibang COVID-19 vaccination sites sa Pilipinas na ipagpatuloy ang operasyon nito kahit sa darating na Holy Week. Ito ay para makapagbigay pa rin ng mga kinakailangan na proteksyon sa mga kababayan natin laban sa COVID-19. Sinabi nga po ni Health Undersecretary Mirna Cabotaje na maglalabas sila ng memorandum sa iba't ibang ospital ng Department of Health para hikayatin silang ipagpatuloy pa rin ang kanilang vaccination activities kahit sa darating na Holy Week. Pero paglilinaw niya na depende pa rin naman sa mga local government units kung tuloy pa rin ang kanilang vaccination activities para sa naturang mga panahon. Samantala naman ay hinihimok din ng Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang mga pinuno ng simbahan na iwasan ang mga aktibidad na maaaring magpataas sa mga peligro na hinggil pa rin sa pagkalat ng COVID-19 virus. Hinimok ng opisyal ng kalusugan ang mga humahawak sa mga religious images na maghugas pa rin ng kanilang mga kamay at iwasang hawakan ang kanilang ilong at bibig. Samantala naman, ikinakabahala ng Independent Research Group na OCTA ang nakitang bagyang pagtaas sa manitalang COVID-19 cases sa nakalipas na linggo. Ayon kay OCTA Research Fellow Dr. Guido David, base pa sa datos ng Department of Health,
690 ang bagong COVID-19 cases. Bagamat bagyang mas mataas ito sa average na 400 cases sa mga nakalipas na linggo, sinabi ni David na hindi pa naman ito dapat ika-alarma. Gayunman, maigpitan niya nilang binabantayan ang metrics at sinisikap ding matukoy kung bakit nagkaroon ng pagtaas. Pero para kay David, maaring resulta lamang ito ng backlog sa datos, nagkaroon ng pagliwag sa pagsunod sa health protocols, humihina ng immunity ng mga bakunado o marami pang iba. Paglilinaw pa ni David, hindi pa may tuturing na indikasyon na mayroon na namang panibagong surge. Matinding traffic, mababawasan naman daw sa lungsod ng Maynila at 30,000 na mga sasakyan kada araw maseserbisyuhan kasabay ng pagpapasinaya bukas sa Binondo Intramuros Bridge. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dennis, Bombo Dave, Bombo Jane, nandito tayo mismo sa may tulay na bukas pati sinayaan ito yung Binondo Intramuros Bridge. Napakagandang bridge ito, Bombo Dave, Bombo Jane, at bukas yung formal na pagbubukas nito, yung pagpapasinaya. Sa pamagitan nito ay mababawasan itong bigat ng daloy ng mga sasakyan sa Manila dahil maipagdudugtong na nito sa mas mabilis na ruta ang Binondo at Intramuros na dalawa sa pinakaabalang lugar dito sa lungsod. May haba itong 680 lineal meter itong naturang tulay at kayang makapagserbisyo ng 30,000 na motorista sa kada araw. Kabilang ang Binondo Intramuros Bridge sa China Grant Project dito sa Metro Manila. Nagkokonekta ang tulay sa San Fernando Street sa Binondo dito sa Solana Street at Riverside Drive sa Intramuros. Sinimulan itong naturang proyekto Bombo Dave, Bombo Jane, July 17, 2018 at magbubukas na bukas. Kapansin-pansin dito, 4 na lane ito pero kahit sinimulan noong bago yung pandemya, Bombo Dave, Bombo Jane, sa ngayon, nilagyan na ito ng bike lane. So mayroong pwedeng magbike yung mga gustong dumaan dito rin na Bombo Dave, Bombo Jane. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 2 dekadang paghahanap ng isang babae sa kanyang magulang matapos nga pong matulungan ng Bombo Radio Philippines. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Vigan. Lubos ang pasasalamat ng isang dalaga ng matulungan ng Bombo Radio Philippines sa mahigit 2 dekadang paghahanap sa kanyang pamilya. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Jadeline Calixterio, mula ng makapanayam ng Bombo Radio, marami umano ang nagpadala ng mensahe sa kanyang Facebook account na naghahanap ng kanilang anak, ngunit ang ikatlong pamilya na kanyang nakausap ang naghangad na malaman ang katotohanan at agad na ipina-DNA test si Calixterio. Anya, tuwang-tuwa umano ito nang malaman ang resulta ng DNA na pagkatapos ng mahigit 2 dekada nahanap na ni Jadeline o Joyce Ann Rosario Cabigin ang tunay na magulang na mula sa Laguna. Dagdag pa ni Cabigin, biktima umano ito ng kidnapping sa Dagupan at habang hinahabol ng pulis ang suspect, nagdesisyon na iwan ito at nasa lugar naman noon sina Jerry at Daisy Calixterio na nag-aruga sa kanya. Sinubukan umanong hanapin ng pamilya Cabigin si Joyce at sa pamamagitan noon ng Philippine National Police noong January 2 lahat ng daanan, papasok at palabas ng Pangasinan ay ipinasara, ngunit January 1 pa lamang ay pauwi na ng Ilocos Sur ang pamilya Calixterio. Sa ngayon, excited na umano itong makita at makapiling ang kanyang tunay na ina na isang OFW sa Australia habang ang 2 kapatid ay nasa Laguna. Ang tinig ni Jadeline o Joyce Ann Cabigin sa panayam ng Bombo Radio. Sobrang saya ko po ngayon. Parang hindi ko po alam kung ano po yung magiging reaction ko kanina kasi nalaman ko po yung result. Parang tatalon, tatawa o iiyak. Ganun po, mixed emotion. Yung iba po is wala po kasing konkretong ebidensya. While yung pinakapangatlo po, sila po kasi yung may ebidensya at willing na magpa-DNA test. Sa kanila daw po, nakidnap daw po ako. May lalaki pong kumidnap sa akin. Nagpapasalamat po ako sa mga subaybay po sa ating Bombo Radio, specifically po dito sa Vigan at Dagupan. Bale, ang number 1 po kasi na nakatulong po sa akin.
Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo J.R. Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed #1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! 1 million trabaho sa Canada naman para sa mga Pinoy nakikitang makakatulong sa pagpuno sa problema sa labor shortage. May detalyang Bombo Radio Iloilo. Inaasahan ngayon ang pagdagsa ng mga Pinoy sa Canada kasunod ng anunsyo na nangangailangan sila ng 5 milyong mga manggagawa sa susunod na 5 taon. Ayon kay Bombo International Correspondent Vincent John Losada, direkta sa Canada, mayroong labor shortage matapos naglipata ng mga manggagawa sa malalaking lungsod para sa mas malaking sahod dahil na rin sa pagbaba ng ekonomiya sa nakaraang 10 taon. Anya, pumasok ang Pilipinas sa bilateral agreement sa iba't ibang lalawigan sa Canada kagaya ng Ontario, Quebec at Alberta. Nagbigay na rin umano ng pahintulot ang Ottawa upang tumanggap ng pansamantalang foreign workers hanggang 2024, lalo na mga Pilipino na bihasa sa pagsasalita ng lingwahe ng Ingles. Hindi na rin anya kailangan ng placement fee. Ayon sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA na mga manggagawa kapag mag-apply ang mga ito sa accredited license recruitment agencies. Inaasahan ngayon ang pagdagsa ng mga Pinoy dito sa Canada. Ito'y kasunod ng ginawang bilateral agreements ng Pilipinas sa iba't ibang probinsya sa Canada, kagaya ng Ontario, Quebec at Alberta. Ngayon, nasa 1 milyon ang kailangan upang mapunan ang labor shortage sa Canada. Si Bombo International Correspondent Vincent John Losada. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nagbitiw sa kanilang mga pwesto ang mga ministro ng gabinete ng Sri Lanka matapos ang mga protesta kaugnay sa paghawak ng gobyerno sa pinakamalalang krisis sa ekonomiya. Nasa 26 na ministers ang nagsumite ng kanilang letters of resignation maliban kay Prime Minister Mahinda Rajapaksa at ang kanyang kapatid na si President Gotabaya Rajapaksa. Nilabag ng mga protester ang curfew at pumunta sa malingsangan sa ilang lungsod upang magprotesta. Napagalaman na ang bansa ay nakikipagbuno sa sinasabing economic crisis mula noong independence mula sa United Kingdom noong 1948. Ito ay sanhi sa bahagi ng kakulangan ng foreign currency na ginagamit bilang pambayad para sa pag-import ng gasolina. Sa mga pagkawala ng kuryente na tumatagal ng kalahating araw higit pa at mga kakulangan sa pagkain, mga gamot at gasolina, kung kaya't mas tumitindi ang galit ng publiko. Sinabi ng Education Minister na si Dinesh Gunawardena sa mga mamamahayag na ang mga ministro ng gabinete ay nagsumite ng kanilang letter of resignation. Bombo Sports News. Kumamada ng 38 points si Nikola Jokic at tinalo ng Denver Nuggets ang Los Angeles Lakers sa score na 129-118. Ito na ang ika-6 na magkasunod na pagkatalo ng Lakers na nasa bingit na rin ng kanilang kampanya sa postseason ng NBA. Naging malaking tulong para kina Jokic ang hindi paglalaro ni LeBron James para igupo ang Lakers. Ang muling pagkatalo ng Lakers ay nangangahulugan lamang na isang milagro ang kanilang kakailanganin para maungusan ang San Antonio Spurs para makuha naman ang pwesto sa postseason play-in ng turnamenta. At ang sports news na ito ay hatid sa inyo ng Cherifer. Bombo Entertainment News. Mga kabombo at ka-Star Nation, si Bruno Mars at iba pang mga may dugong Pilipino bumandera sa katatapos namang na Grammy Awards. Nakatutok sa balitang iyan si Bombo Nes Mercado. Bombo Dave, tiyak na nagbubunyi partikular ang mga Filipino music lovers matapos na nangibabaw sa katatapos ng 64th Grammy Awards doon sa Las Vegas ang mga singer na mayroong lahing Pinoy. Isa rito si Bruno Mars na hindi man bilang solo artist kundi R&B super duo kasama si Anderson. Nasungkit ng mga ito ang record at Song of the Year para sa awiting Leave the Door Open.
Nabatid na sa simula pa lamang ng prestihiyosong seremonya, early winner na rin ang Filipina-American na si Gabriela Sarmiento Wilson o mas kilala sa stage name na Her o Having Everything Revealed na ginawaran ng Best Traditional R&B Performance. At habang papalapit sa major category, hindi nagpahuli ang isa pang may lahing Pinoy na si Olivia Rodrigo kung saan nasungkit na nito ang pagiging Best New Artist at Best Pop Solo Performance para sa hit song na Driver's License. Wagi rin ang pop diva na si Lady Gaga na isa rin sa nagbigay kulay bilang performer. Yan ang Chick Update. Ito si Bonbon Nes, Kayabyab Mercado nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! At live nationwide, worldwide, mula po sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Pabalik mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto 33 minutos na nakaligad sa tagnay nga alas 12. Bagulan nyo na ba yan ang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Kaga sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo na naton si Engineer Jaime Havillana, ang District Engineer sa DPWH Lone District sa siyudad sa Bacolod. No, kaya makuha kita sa update sa isyong intalakay naton sa nagligad nga simana. Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panundom. Kindly, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak
na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ang Joy Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na mga kabayanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Oto, 43 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Oy, may nagapadala sa atong disang mensahe sa comment section. Siya mayong utubumbudan sang Sabado may gapang liso may gapang liso radyo sa Bagroy, may gapang liso radyo Bumbudan sang Sabado. Okay. Ti alams na no? Base dira naman ang survey sa may Bagroy area. Ti alams na kung sino ang magadeklarar naman dason nga number 1 Kasadyaw. May nagapangliso kuno to radyo sa may Bagroy. Ang mga dayhad nga mga base masalapuan nyo sa mga nagapangliso radyo Base masalapuan nyo bala ang mga dayhad nga listener sa Bombo Vlog kag base magulo attempt kamo da nga magliso sang radyo kag ang ulo nyo bala maliso Bo hindi gid maluhoy kamo. Maluhoy kamo hindi gid magpasayang-sayang magpangliso sang radyo sa mga dayhad nga mga listeners sang Bombo kay base gin tiganahan kamo da bala 2x2 Ayo, alams na no ang mangin number 1 sa sunod nga pagwasang resulta sang survey. Kay siling diri sa aton nga informant, no, ginabasa ko di subong, siya Bumbudan. Sang Sabado, may nagapangliso to radyo sa Bagroy, no? Sa Bagroy din sa Bago ni siya, Ivan. Sa may Bagroy, Bago City. Ayo. Sige, padayon na yung pagpangliso sa radyo na. Kay alams naman yapon kung sino number 1. 44 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 12. Sa piyak nga linya, manginkaupod naton si Engineer Jaime Havillana, ang District Engineer sa DPWH Bacolod City. May balo naton ano ng update sa bahin sa sining ginakayo nga dalan sa may atubang sang Old Bacolod Airport. Ang sa diin ini ang ginakayo no kay may arasang pundo nga ginpain para sa asphalt overlaying. Sa piyak linya si Engineer Jaime Havillana. Sir, mayong udto. Mayong udto, Bombo Daniel kag sa tanan nga tagpalamati sang Bombo Radio. Sir, sa nagligad nga interview ko si mo, naka-mention ka nga pagka the next day daw may meeting kamo with the contractor sa nga sinanga project sa may atubang sa nga Old Airport. Ano ang nadangtan sa inyong meeting, sir? Actually, Bombo Daniel, sang Friday, nag-meeting ang amon
construction section kag ang project engineer. Kay natabuan nga may meeting man ako nga ginatinan sa regional office, so wala ako makatambong. Pero amo to na desisyonan ato nga ang aton nga mga i-repair nga mga dalan along sa on-airport road, simentohon ta antes ta i-overlay. Kay tungod nga nakita dito nga may mga cracks sa idalom, no? May failure sa iya foundation. So para makasiguro kita, isimentohon ta anay kag kung matapos na masimento, mapatigata simento, amo ang pag-overlay ta sa kabilugan, sa bilog ng dalan. Mga ano kalawig, sir? Mga ano ka pila ka metros ang nasakop abi sa pag sa isining naguba balay ning may damage nga dapat simentohon? Actually, ang aton nga dalan, diri na siya halin sa Old Airport Road, pakanto na yun sa direksyon sa Nasur, nga bahin sa Negros, sa may West South, no? So, along dira, amo na ang aton nga mga kalayuhon ang kutob sa may mga cracks, no? So, unahon ta na obra ang pag-repair antes ta siya i-overlay sa bilog, kay kadasig laman na yan mag-overlay. So ang importante anay nga ma-repair ta anay antes ta ma-overlay para masigurado ta. Okay, ang dalan na dira, I understand nga daw tag tatlo na daiyak ka lane, no, sa piyak nga side. Yes, Bobo Daniel. So ang ulubrahon ta diri na yon sa going south ng dalan. Going south. Pero bilog gid nga tatlo ka lanes ang may mga damage, sir? Hindi man, kay parehas na sa naubra subong, sa tatlo ka lane, isa lamang to ka lane ang may damage. So, depende kung diin ang may damage sa primero, sa ikadua o ikatatlo ka lane, amula na siyang aton nga i-repairon kayo. So, bot silingon, hindi iya gali tayo yun, bali ang magwasi na may araan na isang matabo nga road reblocking. Oo, daw amo na sa sistema, kay pilion ta lang ang may mga cracks, kag amo na siyang repairon tanay before ta i-overlay sa bilog. Pero hindi pwede nga ang samtang gina-overlay o kung gina-repair ang may damage nga portion sang dalan, ang wala sang damage, hindi na iya pwede nga masuguran buo sang espalto, sir? Ang maayo gid nga metodo nga itingbon ta na lang siya pag-overlay para nga tupong bala ang pag-aspalto ta para hindi siya ang mag-level sa bala para smooth ang aton nga dalagan sa trapiko sa inang pavement. Ang mga nag-aagi sa dalan daw hindi man abi nila makita gidya kay kung sa ordinaryo yang mga tao nga parisamon nga way man gid sang technical know-how sa itsura sang dalan kag kumbala may mga gagmay nga crack kung ano ang samon niya pagtan-aw maayo pa yang itsura sang dalan, pero amo na gani ginasiling nila nga kanami pa sang dalan ginaukab kag ginabubuan sa aspalto. Ano ang tendency, sir? Ano matabo sa asphalt kung sa tion nga i-overlay mo siya sa simento nga dalan nga may mga damage? Pwede man na nga i-overlay ta siya maski may damage galing kay sa ulihi gwa Japon sina ang iyang damage. So maliwat-liwat ang obrata. So kayo tanay, ang repairong tanay before tayo overlay para isa lang kapag obra. Kay kung bubuan sang simen sang asphalt nga way ma-repair daw kangailan na iabi nga daw ginbutangan mo lang band-aid ang pilas. Sakto gid, sakto pubula. Okay. Ti ano naman kalawig ni sir ang matabo sa pagkayo na sa dalan considering nagdubli ang obra subong kay imbis nga asphalt overlaying lang may mga road repair pang patigayonon.
kaysa original program of work. So ginatan-aw namon to sa ginabutang sa billboard nga do 1 month lang kuntani ang ini nga project kag matapos by April sini nga bulan daw April 9 bala mo ang date of completion tani. So bangod sa sining additional nga trabaho, ano kalawig ang extension sini sir? Actually, Bumbudan, ang dira na yung section sa may airport, all the airport, pakagto sa Lopez South, ang iya sina ang target nga data ni, ang original, is May 8, no? So, May 8, pero tungkol sang aton nga mga repair works, ma-extend kita guro mga isa ka bulan. So, bali mga June siguro kag matapos? Kabay pa nga kung maayo lang ang tiyempo, kag updan kita sang maayo ng tiyempo, matapos ta sa mga sa end of June. No? Okay, may mga porsyon na dito nga nahakad na nilang simento kag ready na gid para bubuan sang simento pero sang nagligad sa pagpakadto ko to sang reporter namon wala pa to mabuhusan sang simento pero sa ako niya pagtanaw do ready naman to nga buhusan. Ambot ko na suguran na nila nga mabuhusan sir. Actually, na preparar na to nila subong atong 100 meters and ang target nga date nga makabasyad nakita basta mayo ng tiyempo sa Pizza City. Sa kuana sa sinimabot na nga Webes. No kabay pa nga mapadasig daton sir ang mapresyon na atong gamay ang contractor nga mapadasig kay sa nagsiling ko na gani permis sa akong nga programa hindi man kita makarason nga magahina ang trabaho kay subong siyado naman ka mga gwapo sang equipment sa mga kontraktor hindi ka nga isang unang may ara lang sang manual nga mixer nga tagpila man lang ka pungkis ang balas kag bato makaigo subong ang isa lang ka pagbuhos siguro tagpila na ka metro madlagan ya mabubuan sir. So amo na ang dira nga section magamit kita sa transit mixer para madasig ang basyada kag mahumanta sa temprano kag kung magtapos ng curing ma-open ta siya sa traffic after nga makwanta siya mapiparar ta siya nga ready na siya para i-overlay. Mga ano kalawig sir ang curing period sa mga semento nga ginabubuo sa dalan? Curing period Ang curing period dyan, may yung mga pila ka days na, may 15 days? So actually, Bumbudan, ang normal curing period is 28 or 21 days pero tungod nga busy na ang section, himuon ta lang sa mga 7 days. Dasig lang manggali, no? Oo. Sige. So kabay pa sir nga mapakuha nato nila no matutukan nato nili kag matapos sa gilayon kag ang contractor man ano ang commitment sang contractor sir sang pag-meeting nila to sang Friday? So amo to nga tagaan gid first priority ang ini nga dalan nga ginatawag nato nga Bacolod South Road kay tungod nga amo na isa sa mga mayor nga dalan kag damo nga traffic ang nagaagi. Okay. Sige, Engineer Jaime Javillana sir, salamat gid sa mga oras kag mayong udto sa liwat. Salamat mga Bumbudan kag sa tanan nga tagpalamat isang Bombo Radio. Nabatan mga kabanan ang District Engineer sa DPWH Lone District sa siyudad sa Bacolod si Engineer Jaime Javillana. So medyo naulo atrasar ang asphalt overlaying sa nasambit yang dalan kay tungod nga may mga porsyon no sa sinadayang dalan nga may mga damage na may mga gagmay nga mga crack nga kung maglabay kita do hindi ta lang makita kina okay man pag dalaga naton pero may mga crack gali that's why nga i-road reblocking anay pang simintuhon to pang bubuhat sang bago nga siminto ang mga porsyon sa dalan nga may mga crack no nga gagmay antis pa man bubuan sang asphalt
kag hindi pwede nga ay piyak kay kasami makita naton kung i-reparon gani dalan nga ang simento bla. Ang isa lang anay ka lane ang ginabubuan tapos daso naman nga lane amo naman ang bubuan. Pero sa asphalt dapat tingob gid para nga pantay ang pag buo sang aspalto, no? Tingob gid na siya ang kung magsiling abi nga 3 ka lane ang dalan, sabay-sabay gina dulungan gina 3 ka lane bubuan sang asphalt, no? Asphalt overlay para tapan ang pag-obra sini. So, tisige, no? Kabay pa sa aton nga kontraktor dira, dasig-dasigon nyo man ang pagtrabaho. Kung maayo naman ang tsimpo, buhusin nyo na dang dalan da. Kay nakita ko to sang nagligat to sa may Libertad Street bala nga ginbumbo man aton gani diri ang kauyaya sang kontraktor. Pero sang tawag nato ng ilang atensyon ang next lane nga ila ginobra pero ilang kadasig mo. Paghakada mo na sang simento nga dalan, panghakuton sa ilang dump truck, pangtapanon, ginkumpak ang bulubuan sang simento, ginpreparahan, ginbutangan sang baral para nga hindi mag-alawas ang simento. Pagkadason nga mga inadlaw, binuhugin bubuan, transit mixer ang gapakadto pa kanini nga bubo sang simento ay susway gani mapilan kadlaw. Tapos nahuman ang dalan. Kagin pa'y dalom sa curing period, subong pwede na magyan. Ang dalan to sa Libertad. Di kundi kadasig lang. Di way isang rason nga, ang nadrayang yan obra sa may atubangan sang old airport ba, dugayan pa na kay in fact, isa na kabulan na nakaligad, sugod nga ginumpisa nilang obra banwa, isa na kabulan na nakaligad mo. No? Di araw-araw na yung masyado katrasado ang trabaho kay tanan nga mga equipment, may ara man sila. Kag may ara na ganito na preparar na nga bulubuan na lang. Ang ini mga transit mixer ni kadto naman niya sa batching plant. Kag pagkatapos isulod naman lang niya sa transit mixer ang mga bato kag simento kag balas nga hindi bla nga mix kaho nila da samtang nagalaga na yang mixer nga tiyog ng ilad nga daw banga bla na nga ginakarga sa truck na. Oh. Sige naman na tiyog pagkaabot to sa area, perti na ka maayo nga pag-mix class ang simento, balas kag bato. Ibubo naman lang na. Kaga tapanon sa mga tao draya manually. O tapos mabayan 7 days gali ko siling ni Engineer Havillana, pwede na ma-cure na siya. May aram na ginabutang dra nga para nga dasig ang pagtigas ng simento. Nga imbes nga ang regular nga curing period galabot tag 21 to 28 days. May mo lang 7 days. Oh, do amo naman lang kadasig subong. May damo subong mga uso na gani subong mga instant noodles, mga pagkaon nga mga instant ara na available na. Pag-ubra sa dalan ni instant naman. Kay kumpleto naman tas equipment. Why naman tayo sa may makita dahil nga nagamaso pa nas dalan. Para sa unang daw do ginapiko pa ya mo. Kag ginawilbaro pa ya mga nagkalapudpod nga simento bla sang una yang panahon ti amo pa na ya. Ginawilbaro pa lang na ya. Isubong na ginabakho na ya karga dayon sa dump truck kag iula to sa kundin man nga area nga ulaan nila sa mga napangbuka na nila nga mga simento ano kadasig subong. O sang una gani ya may mga dalan pato ginaobra nga may mga ginahulog pa na nga salsalon plus dalan para mabuka ang mabuka ang simento. O bitin para pibabaw ang ang perti kabugat nga salsalon kagala ihulog no para magkalawasak ang simento di amo na kahinay sang una. Subong ya nga dumayaran na yang equipment nga daw kangay mas jackhammer bala nga manual jackhammer man gulong tawag sini galing kay di makikwan lang grabe nang makina niya na perti nakadako nga amo na buo sa simento, kita nyo ng mga antis hakadona, antis na bakuon ang kwan, antis na siya, antis na siya kanduson sa bakho ang simento. Kita nyo na may mga buo na na. Amo na kadasig subong, mag-ubra, tiyaw kam nga, isa na kabulan, kontraktor, no? Isa na kabulan niyo, ginubran nyo na daw, sa subong wala pa kamuka sugod buhos, kaga sa siling ni Engineer Havillana,
masugod ko na kamo buos sa Pizza City. April 7. Tibantayan nato na, kontraktor. Hindi na kamo magulat nga lawagon ta kamo diri ang ining kadadlaw lawagon kung ngalan sang kontraktor raw. Kaya kung malawagan ngalan nyo diri sa Bombo Radio, mga kontraktor, ipaibalo ko na nga daan sa inyo. Basi bala bad image kamo blaw, kag mag-bad record kamo, kag basi dugay-dugay hindi na kamo maka-intra sa bidding. Tiyan mo ginang paghinulsulan nyo. Hindi na kamo magulat pa, no? Hindi na kamo magulat sang tion nga maghinulsul kamo. No, sa mga kontraktor, nga adlaw-adlaw kamo dilawagon, kag pagdugay-dugay mabutang kamo sa listahan sa mga agilil nga mga kontraktor. Basi bala mabutang kamo sa listahan sa mga agilil nga kontraktor kag hindi na kamo maka-intra sa bidding, haw? Sige. Wagi kamo sang basulon, no? Kay tanan nga kagayunan ginhatag man sa inyo. Kag gina-remind man kamo dira. Why man kita sang kakulangan sa pag-remind sa inyo nga dapat obrahon nyo sa insakto ang mga ginapaobra kay insakto man ang bayad. Ang ganansya lang daw hindi insakto siguro kay hindi nyo na makuha ang tama nga ganansya. Kay damo pa pagkakantuan, ginpa-subcontract yung pati mga ganansya man to ang subcontractor. Antes yung ginpa-subcontract, may mga ginagyan pagid nga iban pa. Nga hindi ko na ma-elaborate. Pero ginabayaran ka mo ya kung anong halimbawa pag siliming 11 million, 11 million ginaya. Kag kung masiling abing nga lugi ka mo, hindi na yung mapatihan nga malugi ka mo sa proyekto. Kaya nga, kung nalugi ka mo sa proyekto sa gobyerno, tidugay na ka mo naguntat panguntrata eh. Kag kung nalugi ka mo sa panguntrata sa gobyerno, kundi hindi tani nagnaming inyong mga puluyan, kag inyong mga salakyan, mga tahom sa puluyan, yung mga mansyon, mga salakyan, yung mga high-end. Subot siya gano'n, nagaganan siya, kid. Okay naman na, nagaganan siya ka mo, okay nang inyong pangabuhi sa mga kontraktor. Balik nyo man sa pumuluyo nga maayo nga pag-ubrada, nga pagserbisyo. Nga kung ano ang natalana yang nga pizza, nga dapat tapuson yung proyekto, dapat tapuson nyo. Double time man, dasig-dasigon man gawa ang trabaho, kay hindi kita nagapangabuhi sa itong 1970s pa. Wala kita nagapangabuhi sa itong 1980s pa. Nga masyado piya ka dinumaan ang pamagi sa aton nga road construction. Siya doon na subong ka high-tech, nano nga. 3 minutos sa kaligat sa tagnang alauna. This time, kuha nato ng report ni Bombo Gracelyn Lubaton. Ano ang mapayag sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry? May kantanan banwa sa sining nga padaan yung pagsaka sa presyo sang langis. Kag, of course, may mga domino effect ini siya. Ang pagsaka sa presyo sang langis, nagkakulugan man sa pagsaka sa presyo sa mga balaklon. Kag kung magsaka presyo sa mga balaklon, basi maganubo, no? Maganubo ang buying capacity sa mga pumuluyo. Bangod nga wala man niya nagasaka ang sweldo sa mga ordinaryo nga mga empleyado. So ano ang mga panugyan karon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry? May kantanan sa sining asod-asod nga pagsaka sa presyo sang gatong. Yari ang report, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombo Dan, naga-tulot-talit din, naga-init, no? Kapag mo na kumudan nga, hindi mo na maintindihan wala sa tempo, subong. Oh. So, ang ato sa nga ekonomiya. So, pariman sa timpong ekonomiya ta. Yes. Nagasaka panaog man. Oo, nagasaka presyo sa gasolina. Yes. Hmm. Oh, yes, Bombo Dan, no? So, Bombo Dan, may pahayag kita na nakuha sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, sa ila nga presidente si Mr. Frank Carbon, regarding bala sa mga paghilot-hilot sa atong sinigobyerno, samtang wala pa kita nagbalik sa noon, nakita man makontrol bumbudan ang tawag nga pagkira, no? Kapektuhan ang atong nga ekonomiya, labi na ang pagsaka sang mga balaklot, especially bumbudan, ining oil, no? So may mga measures na ginaprubahan na sang economic managers babadan para nga mapahagan-hagan, no, ang oil shock impact, no, sa aton nga pungsod babadan. Kag may mga panugod, no, subong ang una-una di babadan himuon ba o kung i-allow temporarily ang madamo nga import, no, importation ta example di sa aton nga food danay babadan, no, namang gidanay pagkaon, according kay Mr. Frank Carbon. Just like ang bugas,
ang pork, ang fish, ang kalamay, no, ang wet, pabadan kag the same time i-reduce no ang food import tariff. No? Amo na sa pamodan ang una gid nga ginaprobahan no, nga measure. Katuwa pamodan according kay Mr. Frank Carbon, amo ni ang coal no kay na-import naman ni ang supply sang coal, increasing coal supply by removing pamodan sang most favored nation rate tariff 7% until sa bulan sang Disyembre. Kag pamodan mas manangi no nga kita diri sa pusod Pilipinas no ang gobyerno ta mag-instika nga padamuon sagid ang importation no kay mas manami nga may buffer bala kay kung magsaka ang presyo kung damo yang supply wala siya problema may backup kita no amo na according kay Mr. Frank Carbon kag ang subsidy pamodan no sa mga drivers pala dapat imuon siya pamodan nga from 5 million mangin 2.5 million. No? So amo na sa pamodan ang mga pila ka mga measures no, nga gin-share man sa aton ni Mr. Frank Carbon nga ginaprobahan na sa mga economic manager pamodan. So ang tugang pag-i-improve pagid amo ni pamodan ang pag-allow man bala sa mga foreign ownership no sang microgrid, solar, wind at tidal energy kay kulang kita pamodan kung wala kita suporta. So why not i-allow ta ang foreign investors pala. No mga pamatian sa pala ang pahayag ni Mr. Frank Carbon. So, may arat na naging recommend sa Office of the President na mga measures para nga hindi matamaan ang Pilipino. Sinisa ng grabing pagsaka sa oil prices, bala? Oo. Ang unang ginhambal is sulbaharon na yung pagkaon nga hindi tamaan ka mahal. So, i-allow nila ang importation. Sulbaharon nila na unagid ang pagkaon kasi inaya bilog na yang Pilipinas ang epekto na ya. Mahal ang pagkaon. So, i-allow nila na may importation anay sang pagkaon kag barato ang import duties para na kung ano ang pagkaon di nga sige saka gamahal kay dutay i-allow nila mag-import either through governments o public padamuon kung gamahal ang baboy dugangan ng baboy kung magmahal ang isda dugangan ng isda importations amo na oo kay kung dutay ang supply mabahal siya so ang gobyerno siya ang ma-import or i-allow ya ang private sector nga ma-import. Ang ikaduwa ti amo na ang supply sa crudo dugangan instead of 30 days mo 45 days. Kung mag-alang lang ang supply may ara kay pataya gapon diri sa para nga hindi ginagawa hindi magrasyon. Ang coal supply para magdi man mahal ang kuryente dugangan man. Nada kada mga LPG gatong dugangan man. Oo. Instead of just 7 days 15 days. Ang crudo instead of 30 days, mo on 45 days, damuon ang supply tadi sa Pilipinas. May na kung may disruption, may buffer stock ka. Yes. So, amo na siya mga measures. So, amo man na, ang renewable energy, naging pabuyan mo lang na nila, pudamo sang galwakal na di. Oo. Iban na nila, ibutang na nila sa pwede i-allow ang foreign ownership. Ang Pilipino do ay mag-invest, no? Pero tanang pagawakal sa renewable energy, solar na to ay magagasto. Sisling siyang mida. Kaya magkamugagasto, allow tang foreign ownership para magdamo na di ang wind, solar, biomass, tidal energy. Kag ibutang sa priority incentive na list para may incentive la. Ang ma-invest, may ara sa incentive, no? Nag-tax free siya for 4 or 5 years, no? Something like that. Oo. Muna mga nila para nga hindi tara subong 90% ng aton nga energy halin sa coal. Di kung magkulang ang coal, kay gina-import ang coal, ma-problema ta. Pero kung may-ari ta di renewable, no? Galing kay Wyman sa may invest. So, mga ako na nga measure. So, measure sa pagkaon, measure sa crudo para sa transportasyon kag mga makinerya sa factory kag measures para sa kuryente
amo na siya mga pansang gobyerno. Kaya muna, why kada control kaya 90% or 100% base sa aton na crudo imported. Oo. Ang aton coal amo man imported. Di kinala may buffer stock ang kuryente kinahanglan renewable kana matamas. Amo na ang mga konsyon pagkaon pabaratuhon. Hindi nga problema, hindi lang yung oil, dala ni coal. Kaya epekto is transportasyon magamahal kuryente mo, magamahal pagkaon. Oo. Kasi ang local government, ang iyag lang yung mahimo is kung may kwarta pa siya, matuduhan niya na infrastructure, construction para may kwarta ang tao. Dan, magtawag siya, upod ang DILG, magtawag siya sa price monitoring and control committee, ara da ang DILG, ara da ang local government, ara ang TTA kag i-monitor ang presyo nga mabutangan SRP para hindi maglubog. At kung tamaan gig sa taas, butangan price freeze ordinance ang mga pagkaon. Amo na ang local government nga obra o podya ang national government agencies. Diri sa idalom na. Bombo Grace, kanami isang pamatian sa pahayag sang MBCCI ni Mr. Frank Carbon. Pero kadugan na rin natin nga nabatian. Why man sa may ginhimo sa dire ang gobyerno kag tama lang sila sa duso, why man nila gina-pressure ang gobyerno para nga kag tan-awon ginabi kung napatuman ini pari abi sang krisis naton sa enerhiya. Damo kita sang renewable energy, may renewable energy kita, may renewable energy act kita, may kasuguan nga dapat mag-go na kita renewable energy para hindi kita magsalig sang aton nga kuryente paagi sa mga planta na nga nagagamit sang fossil fuel. Magagamit kita sa solar energy. Ti why man na may kasuguan na ginagani. Ti do why man gina obra subong ti masiling bisa masiling kita yang kinalano nato ng foreign investor. Why naman kinalano sang foreign investor para nga makagamit kita sa renewable energy. In fact, kadamo na subong sa mga puluyan nga mga manggaranon nga maikasarang nga nag-install ng mga isang solar panel sa ilatag sa mga atop kag nagagamit na sila sang solar. Duha ka klase ng paggamit sang solar energy sa solar system. Ang tie-grid kag inang hybrid nga solar. Ti ang kakulang naton sa kuryente masolusyonan na gani kun ang tanan nga mga subdivision subong mga housing ang mga atop na nila pangbutangan na sa mga solar panel kag i-tie-grid ini siya magsiling ka tie-grid nga ang ila ma-produce nga kuryente, sa adlaw kung sobra man lang si ila gilamiton, makadto na iya sa kooperatiba dito na maditso kag may net metering ina siya nga pag-abot dito sa Sinico abi sumahon na nila kung pila ka kilowatt hour man ang imo nga na padala dito sa ila sa sobra sa imo kinahanglanon kay may solar power kay imo ya, may solar energy ang aton nga electric cooperative, ang aton nga supplier o kung ang aton nga distributor hindi na gani magkinahanglan siguro sa uli sang supplier kay ang mga pumuluyo na mismo mag-supply sang kuryente kay ginaya renewable pa pagi sa solar or kung di gani nimo i-tie-grid may battery kada nga hindi ka na mag-dependent pa sang kuryente gigikan sa mga electric cooperative. Why man na gina-introduce ang gobyerno kag do ginabalabagan man na kay tungod man sa paglabi man sa mga electric cooperative nga hindi na mapadayon ang solar ang renewable energy kay basi mawadaan man sila sang papay. Bombo Grace? Yes, tumadan. Mga pahayag mo do ga-refresh dito ang mga kauturan sa naligat pa ng issue kung basta, no? Kahit na imo naman sa ipan, why not gobyerno na? At pumundahan dugang pag-give, no? So, naka-measure, ang Pilipinas dapat i-shift sa pamundahan sa alert level 1, no? Ilog na po. Para nga wala ba lasing sagapal kung sa Tagalog pa. There are countries there, pero natapos. So, manapapadan. So, bantayan na niya. Ay, wala pa man gate, no? Wala pa sa control sa nagkakatabo. Subungin mo, mula hilot-hilot. So, padan, muna ang mga report, no? Ika sa Patol, and si Bombo Grace, para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, sa radyo. Bombo!
Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Kung sa bahin sang renewable energy daw nag-high blood ako basta makabati ko sa mga renewable energy nga ginasagad nga kaduso naton. May aran na gani kasuguan. Ginabalabagan man ang mga pila naton ka mga opisyalis nga mga politiko. Imbis nga duso iniway man kay amot basi ginabayaran man sa mga dalagko nga mga producer sang kuryente kag sa mga distributor. Kangay sa ato nabi diri. For example, lang diri sa area sang coverage sang Central Negros Electric Cooperative. Imagine nyo na banwa kung halos tanan nga mga puluyan naka-tie grid kag may net metering. Nga imagine nyo na banwa nga kung mag-adlaw abi kay daway magid nagagamit sa mga appliances way magid nagagamit sa nga suga, dako ang ma-produce nga halimbawa dako ang wattage sa iyang solar panel sa iyang atop. Di kay way niya man ginagamit na bilog nga adlaw ang kuryente kay magabi man sa nagagamit sang kuryente. Ang iyang ma-produce iyang kuryente gikan sa solar, makadto na iya sa electric cooperative. Kag hindi na nila pwede makawat kay may mitruhan man na dito nga nagakabit nga ma-register na dito kung pila ka kilowatt hour ang ilang napasulod sa ilayang sa electric cooperative. Di kung tanan-tanan yabi halos tanan-tanan yabi butang ta 80% ang mga pumuluyo sa Bacolod. Ang tanan abi nga mga butang tanan lang abi ang tanan nga mga housing na nadala na sa package abi nga kung magkuha ka sa housing nadala ng package nga may mga naka-install na nga mga solar panel sa imong atop. Kag automatic na iya nga nakaangot na sa Central Negros Electric Cooperative. Di kundi way na ano pang kakulang sa kuryente abi nga sang Sinico kung ang tanan nga mga pumuluyo nagasupply na sa Sinico. O galing ang problema sila dira, wala na sang ganansyaon ang Sinico sa mga consumer. Kaya imbis nga ang consumer may balayaran sa Sinico, base ang Sinico pa may balayaran sa consumer. Amo na ng punto da. Di kung amo nang matabo, banwa, bugto negosyo sang kooperatiba. That's why nga agil-il niyang aton niyang mga kasuguan nga ginadihon, mga manami ang kasuguan, ang sistema ta, okay kita ni. Galing ang tao lang ang nagapalakat sa sistema, ang hindi okay. Okay na ng sistema ta, bisan hindi giba masyado kakampiyon nga sistema, kung kampiyon ang tao nga nagapatuman sa sistema, di araw-araw na nga hindi mag-ayuhan ang Pilipinas man. Amani baby classic example ang ining renewable energy. Enerhiya naton pag simpo sa summer season, do nagakakulang kita sa kuryente, nagapalibog kita. May ara na subong proposal nga i-reactivate ang nuclear power plant kaya mo ni makabulig. Ay tinga man nuclear power plant kita kung ara man lang ng renewable energy. Supisente kita di sa silak sang adlaw? Supisente kita di sa silak sang adlaw? Magluwas na gilang siguro kung nagabinulan kag tinuig yang nagasigi kita inulan diri. Di may mga binulan malang yang pirmi lang kita inulan-ulan, pero hindi man ginagani magsiling yang pilagi kadlaw wala sang adlaw nga magpapakita. Boro-araw na ginayabanwa nga. Di numaan na magsiling kaya nga magsagad patasang activate sang kung ano nga mga planta dira. Kaya na kay balugi kita nga masyado gidya ka feasible ang ining solar energy. No, nga gina-introduce na kay ginamata-mata na diya subong sa pungsod Pilipinas. Kay gini na kita kinalan nga magpatindog sang dalag ko nga planta para sa pag-aani naton sang enerhiya lin sa adlaw. Kaya ang tanan nga mga puluyan may atop. Magluwas sa gilamang kung wala kaya nag-aatop siguro. Kaya nga aton tagsa ka puluyan may atop. Kag pwede gidya butangan sang solar panel. Ba mga electrical engineer kay hindi gid sini iya. Kay balugid kung ano ini ka maayo nga source sa enerhiya ang solar. That's why madamo na gani sa mga puluyan subong nga may mga solar panel na. Ti kun masiling nga perti ka mahal man abi magpa-install ka sang solar. At depende sa kadakuon ipa-install mo. Kung ang imo yang nga balay gamay man lang alang magpa-install ka sang tag sobra 100,000 nga solar panel. Kung ang imo balay hayo-bayo balang ti definite lang imo ipa-install nga solar panel tag 2 ka panel o kung isa ka panid lang,
Kaya imo na nga ginagamit niya nga kuryente, gamay man, gamay man imo balay mo. Banwa, nagadepende sa kadakuon sang balay ang konsumo sang kuryente. Kaya nagadepende sa income man sang naga-star sa balay. Kung ang imo income gamay, hindi bala gamay man ang imo balayran sa kuryente? Kung ang imo income dako, hindi bala dako man ang imo balayran sa kuryente? So mo man ang imo ipa-install sang ang imo nga balayran sa pag-install sang solar panel mo da? Alang-alang nga payag-payag ang imo yang nga puluyan, ma-install ka na sang 20 ka solar panel. Oh. So but si ganon, nga kung affordable ini solar panel banwa, maka-afford ang mga manggaranon, masiling ka lang ang mga manggaranon, maka-afford sina. Yes, maka-afford ang mga manggaranon, pero mahal man nila ginabayad kay perti man kalapad nga solar panel ginagamit nila. Kaya hindi man makasustain sa ila yung kinalanon nga kuryente kung isa lang ka solar panel. Kung pigado ka banwa, di mapa-install ka lang 2 ka solar panel eh. Hindi ba laki gamay malagi mong kinalanon kuryente? Ay, oo. Di, sige lang tayado. So, kaya kinalanon renewable energy, amo na importation, fertilizer, subsidy sa mga mangunguma, bla bla bla. Hindi nang subsidy sa mga mangunguma. Kaya isang sugod nga nagpungko si Presidente Rodrigo Duterte. Amo man naging payag sa Department of Agriculture. Nga paula mo na mga mangunguma sa kwarta sa gobyerno sa gamay nga interes. Daw wala nagiganito interes sa nagligat itong gina-offer to mo. O galing, paulamon sang gobyerno ang mga mangunguma sang kwarta kapital sa ilang pagpatanom. Humay man o kung tubo dira o kung mga high value crops. Paulamon sa kwarta nga wala sang interes. Pero ang mga papilis nga gina-require, isa ka dupa. Di sino mabdesider sila ang mangunguma man. Wala labot nga isa ka dupa na ang gina-require nga mga papilis nga pilirmahan mo da. Kantuan mo patuya sa bangko kang magpila ka. Tutin mga mangunguma taga-bukid na huya na yan magdulog sa syudad. Kang magkanto sa bangko. Hindi na yan. Agwan taon na lang nila yan hindi makahulam sang ikapital nila kaysa magkanto sa bangko. Or hulaton na lang nila nga may mag-abot ng mga Turko nga nagapahulam 5 por 6 kaya dito sila mahulam. Imbes nga mahulam sila sa gobyerno. Di wala sa kapuslanan. O sino nang abi nga mangunguma nga nagapamati subong nga mga magagmay nga mga mangunguma? Nga yung mga taga-umagid yan, nga mga taga-bukid nga naka-avail sa gina-offer sa gobyerno nga pautang sa inyo? Pagkapital? May arada nakahulam? Do may arada man siguro nakahulam yung mga mangunguma ya, nga mga profesional nga mga mangunguma? Nga kabalo na yan magproseso sa mga papilis sa bangko? Pero ang hindi makabalo magproseso sa mga papilis. Paano na bikaron? Kaya way maganisang may gina-appoint ang gobyerno ng mga tao nga mo magbulig sa mga mangunguma. Kaya imbes ang mga ahensya sa gobyerno nga mo magbulig sa mga mangunguma, daw utruman nga nagalina sa mangunguma. Tanawan Department of Agrarian Reform. Kaya kadamo sang reklamo diri. Nga imbes nga ang ilang hilay, ang ila sinibanwa nga pagdampig sa mga mangunguma. Daw lain pa yung ginadampigan. 24 minutos na kiligan sa tag ng alauna. Dili sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time, kuha na ito ng dugang mga reports gikan sa ito ng mga field reporters. Kuha na ito karon ang report gikan sa kay Bombo France Andrew Burgos. Sa Piagalinya, Bombo France, please come in. Bumbudahan sa nagailapit ng pagbukas ng klase. May pila na bumbudahan ka mga eskwelahan ang sumiter sa ilaning nga mga requirements, no? Kag diri naton bumbudahan nakitaan nga do posible na gid, no? Ang face-to-face instruction, especially sa pila diri ka mga elementary schools, kag high schools, no? Kung mga public schools diri sa syudad sang Bacolod. Matapos bumbudahan nga ang Bacolod, diri na kita silalom sang alert level 1, no? Ang alert level 1 ti amo na ni ang masilin naton manubo, no, nga alert level in terms of COVID-19 pandemic nga aton diri nga na-experience handri sa syudad sa Bacolod. No? So basi bumbudan kung magasigi-sige ni kag magdamo na gid bala ang vaccinated, no, in terms sa age level bala, no, sa mga minors nga malagas na gid bumbudan ng pila ka mga pangidaron nga makabaton sa bakuna. So basi malabot na nato ng alert level 0, no. Sa mo pa na bumbudan ang gina tan-aw sang aton nga gobyerno
kung mangin posible na ang alert level 0. So bumbudan balik naton sa pagbukas na sang klase. Dili naton ginapakikamutan ang mga grupo sa mga manunutlo, no, especially sa Bacolod City Public School Teachers Federation. Kung ano gid man ni bala bumbudan ka preparado kag handa, no, ang aton nga mga eskwelahan, especially ang mga public schools diri sa syudad sang Bacolod, no. Pero bumbudan exempted na to yang Langila National High School kay sang nagligat pa nga tuig na nagsugon sila sang pilot testing, no, sang face-to-face class. Pero bumbudan klaro diri sa aton sang grupo sa mga manunudlo, no, sa pagpanguna man mismo ni Sir Richard de Langre. So bumbudan sa iya nga paghatag sa aton sang impormasyon, no, preparado kag handa na bumbudan ang mga eskwelahan nga nagsumiter sa ilan nga mga requirements kay may mga sa bumbudan, may mga required ni sila nga mga nga mga dapat pag makonsider bala bumbudan nga isa ka eskwelahan magbalik na o kung magasugod na liwat sang face-to-face nga instruction, no, kay we know naman bumbudan kung ano naman subong ang approach ng education, subong di modular gyapon kag may online, but because of this pagnubo na sa atong alert level 3 sa Bacolod, tsansa na, no, may tsansa na bumbudan nga makabalik na kita sa face-to-face class. Kag nagdugang pag ni mismo ni Sir Richard de Langre nga ang mga manunudlo may ara pagyapon bumbudan nga unvaccinated, no. Very few nga mga teachers nga unvaccinated. Pero ang kanamaan niya bumbudan na na bala nila, no, doon na nagsingkin na sila pensar kung ano gid man importante ang COVID-19 vaccination, no. Para mas laing gid bumbudan ang approach ng education ang pagtudlo basta ang isa ka manunudlo ara gid sa tubangan sa mga estudyante, no, sa mismo sa kay Sir Richard de Langre kag isa pa mga estudyante kag mga teachers excited naman bumbudan, no, nga magatubang na o kung mga experience ni liwat sa after sang 2 ka tuig na wala gid nagpatigayon sa nga face-to-face class ang pila ni ka mga pampubliko nga mga eskwelahan bumbudan, no. So galing bilang ikaw isa ka manunudlo dapat vaccinated ka, isa na sa mga requirements kag ang eskwelahan bumbudan dumay pila na ka percent nga dapat kid i-required ang eskwelahan, no, nga mga estudyante dira nga nakabato naman sa COVID-19 vaccine, no. Pero ang ilan ni bumbudan nga plano in terms sa schedule sa klase, no, pero way pa ni bumbudan na talanan gid nga date kung saan gid magabukas ang school year or academic year, maybe next year or maybe this start kid bumbudan sa nga sining nga tuig gid, no, o kung okay bumbudan ang June is nang graduation bala, no, kay base bumbudan ng graduation maga face to face na, no, kailangan gid man bitod bumbudan kung ara na mismo ang face to face nga graduation, no, kay kailangan gid ang experience siya bumbudan kung ikaw ang magamarcha sa ibabaw sa stage o kung sa entablado. So mo na bumbudan ang mga possibilities kag nagasiling gid si Sir Richard de Langre nga dapat sa mga teachers nga mag undergo gid vaccination para makasugod na sila kay siyempre bumbudan sang gina-required sa daan nga magpabakuna kaysa sa ikaw mag-pass ang negative nga RT-PCR test or rapid test medyo mabugat na sa bulsa sang mga manunudlo sa muning mga tinion bumbudan. Yes, bumbudan, no. So may dugang diri nga pahayag ang presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation nga si Sir Richard de Langre. We are really in favor nag-endorse na sang 21 schools na ipaprubahan sa aton local IETF na tugtan nga mag face-to-face classes na. So ang kinahanglanon lang madaguro ang gina-provide magyapon sang aton nga IETF nga mag-observe sang hygiene, no, sang mga minimum health protocol. And then aside from that, kinala may approval sang LGU at nahimo naman na sa subong. And then ng permit abis ang parents ng inatugtan niya mag face-to-face classes ng iyang kabataan. And then ang physical sit-up sa eskwelahan may mga markings. Katuan ina iya sang bited nagtanawon kung sample ng school safety. So pagkanto sinati tanawon kung okay na, no. So and then amo na pag face-to-face na gid classes. So ang 21 ka school nagaprepara na ginakatuan nila gina-validate sang DepEd sa division office kag kung okay nati
italana na ang pizza kung saan sila mag face to face. So ginasiga akong ginapo naton na bubuan to prayerfully, hopefully nga amo na ning after blas ang May 9 ang election kaga up to May 31 ginasiga akong naton nga kung hindi mag-increase ang kaso sang COVID, we will have a full-blown face to face na kagino-welcome na sa aton mga teachers after more than 2 years. Magabalik na kita sa classroom, although nga hindi na siya nga bilogin nga simana face to face, kundi nga blended learning taniini siya. And then matalana na kon ang school kung anong masarangan niya, kung masarangan niya 2 kadlaw o kung 1 kadlaw. So ang design ri bumandro ti daw half day lang ini siya, basi twice a week. And then ang 1 kadlaw abi online or offline, and then ang another 2 days SLMs. So at least may face-to-face component na kagra makita mismo sa aton nga mga teachers ang kakinahanglanon kung ano gid ang kinahanglan sa aton nga mga estudyante nga mag-gauge bla after probably 2 weeks nga face-to-face na. So mabalaan niya na ang weaknesses ng iyang mga estudyante, no? Kag makanyagin ma-address yun ang kahinaan kag mapataas ang learning capability sa aton estudyante bubuandro. So ang atong teachers siya almost prepared na gid man kay nakapabaksin na sila ang lessons ara na flexing the muscles na lang ini bubuandro, no, kay naidlaw na ni aton mga teachers ang aton ginikanan kuha naman nang excited naman sila nga medyo makapawayway naman ba sila sang toy sa ila kabataan, especially pre-elementary kag elementary, kag makafocus man sila sa mga hilikoton nila sa balay o kung nagaubra sila tito medyo makakuha naman sila makapawayway gamay kaya ara na ang aton ng mga teachers. And then ang the part of our teachers na makapawayway na sila sa staple sang modules kag pang-print o kung pangita da sang ink kag hindi sila mag-uri nga nagubang ilang printer. Kaya yung kaso nga wala sila SLMs, medyo mapaluak niya sa face-to-face classes bubuandro. Kag excited kita nga makita ang estudyante nga almost 2 years way kakilala physically sa ila teachers, no? Ang teachers sa muman almost 2 years way man nila makita ang ila mga estudyante bisan magsugatanay sila sa dalanon sa lakyan, hindi sila kakilala. So subong ang nagabayn sa aton nga teachers kay estudyante amo nang makakita na higit sila kag ang aton teachers will invest intellectually, emotionally, spiritually sa aton nga mga kabataan kag amo na lang ati lifelong learning na bubuandro. So amo nang face-to-face nga component nga hindi na makuha sa online lang kag sa SLM sa bubuandro kundi sa face-to-face lang. Sa subong ating alangilan sige na nayak kag tapos may mga school kita subong yang nagapabasa na bla na hindi pa man full blown pero nakapabasa na sila sa mga grade 1 to 3 nilang kabataan. Ang pag full blown sinaya after nga ma-validate na sa division office, okay na kag i-schedule na kung saan sila ma-open either sining last quarter o dason pang school year, pero most probably sa sining last quarter damo na mag-open bubuandro kay sa 3rd week sang June mo nang aton graduation abi kag moving up ginatugta na ang face to face and Bumbo Andrew no may mas yes bumbudan so may kasanagan na gid bumbudan ang edukasyon, no, matapos ang paghalit man sa pandemic nga layo sa 2 ka tuig ni bumbudan nga pag tingwa man sang bilog mga kalibutan no para malapuasan ang muning problema sang unang muning pandemic bumbudan. So ari na ginamatamat na step by step lang gid kay tubong bumbudan amo ni dana isa sa mga essentials gid, no, sang kada isa sa aton especially sa mga kabataan, no, nga ang education gid mangin di kalidad, no, kay lain nga bumbudan subong ang mga approach ang pagtuon daan modular, online, no, so ang mga kabataan matagaan gid sang o kung matutukan gid bumbudan ang ilaning nga pagtuon kay ara na, no, gamatamat na balis normal ang pagtuon sa mga kabataan kay syempre matubang na nila ang ilaning nga mga instructors o kung ang ilaning nga mga manunudlo, mga maestro kag maestra bumbudan. Okay, sige.
Yes, Bumbudan, no? Para sa pagpangalagis bumbuhan sa Utoy ni Bumbu Franz Andrew Burgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Franz Andrew Burgos. Hindi na gid mamapunggan ang ining face-to-face classes. Ano mangin normal nang tanan no sa palabuton nga mga binulan kag pagsugod pagbukas liwat sang school year. May mo nga mangin normal na kag ang mga estudyante balik na sa classroom. Excited naman gani mga estudyante nga makita naman nila ilang mga classmates ilabi sa high school. Magluwas ang ilamang ko na college nga pag-entrada gid sa first year la nag-pandemic na yon nga wa gid nila makita isa kag isa daw hindi excited. Pero sa mga estudyante nga damo mga abyan, mga barkada, nga mga classmates, no excited naman nga makabalik sa eskwelahan. This time mga kabalan, kuhaan ko ang report ni Bumbuan na Sindol Surilla. Ini may kantanan sa ginapagwa nga watch list sa nga kumilik diri sa siyudad sa Bacolod. Siling ni aton ni Rivo Sorbito, wala sang dapat kabalakan, no? Wala sang dapat kabalakan ang mga wala sang dapat kabalakan ang mga ang mga wala sang dapat kabalakan ang mga ari diri sa siyudad sa Bacolod kay kumong nga watch list man lang ni, no? Way way gid man tinayadahay man lang way man sang mga kuan gid mga physical nga paglabutanay. Pero watch list ayo way sa dapat kuno kabalakan siling ni Attorney Rivo Sorbito sa piya kalinya si si Bumbuan. By the way, happy 14th anniversary Bumbuan, 14th year anniversary mo na sa Bumbu Radio Bacolod. Grabe no kadasig lang no. Bumbuan, please come in. Prank ta ka kay December pa to ya. Ay, siling mo kagina, bawion ko lang pag-greet. Bombodan. Bombodan. Ikabla, loko-loko kagin mo. Nakuha mo pa kasubong na budol mo pa kasubong ba? Bombodan si Attorney Revo. Si Attorney Revo Sorbito, ang aton nga City Comelec head Rhea sa may siyudad sa Bacolod, nagpahayag nga wala man niya sang dapat nga kangawaan kung ang assessment sa regional office yara sa watch list bala ang election watch list na include ang siyudad sa Bacolod kay man Bombodan kung may color coding na green, yellow, no, and then pataas ya Bombodan, no, red amo na siya, orange amo na siya. So ang maghambal kaya nga green, generally peaceful. Maghambal ka nga yellow Bombodan sa color coding sang Comelec, it's intense political rivalry. So ang reporting sang Bacolod City ni Attorney Revo Sorbito kaupod ang PNP, green kitaya Bombodan, no, green, no, ang kumbaga ang alert level abi sa siyudad sa Bacolod when it comes sa kahilapit nga election or sa sinina. No, nga mayara kita sang campaign period. Pero ang assessment na iya Bombodan dira iya sang regional office is yellow. Meaning mayara gid sang intense political rivalry, no? So suno sa iya despite sina iya ti sa 61 barangays way ka man niya sang dapat yang kahangawaan kay ti dira Bombodan although hambal niya katanaw ko sa mga grand rally, halin pa man gid sang una, hambal niya ang Bacolod, diya mainit man gid na iya kung sa kampanyahan ay lang paghahambalan. Pero why man iya nagaabot sa punto Bombodan nga ang kampanyahan ay kumbaga pareho sa iban balaya Bombodan nga mayara gid nga do naga tiniruhay or something like that bala Bombodan nga kainit gid siya, no, nga mag-ilinaway gid. No, may mga physical gid. Ang Bacolod may intense political rivalry man gid pero inang sa kampanyahan ay kay ti sadya man gid ang eleksyon halin pa man sang una. Especially so subong Bombodan. Nahibaluan man naton tanan, no, ang incumbent mayor subong si Mayor Bing. Ang iya nga challenger isa ka bilyonaryo man, no, anay 3rd District Congressman Albi Benitez. So that is why amo na yung tagging sang regional office nga yellow na iya Bombodan meaning yara sa watch list nga area, no, including ang pila ka mga lugar diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Ako ipahathag ini sa aton tanan Bombodan pamatian naton si Attorney
Revo Sorbito ang COMELEC head naton sa siyudad sa Bacolod. Hindi mo kita sa watchlist ito. Actually, Okay. sa pagsubok sa election period, yung declare na nila yellow, yung category yellow, ang Yellow. cause of intense political rivalry. Okay, Pero okay. ang recommendation okay. Sa City Joint Security Control Center, ang recommendation ko is green, no? Generally peaceful. Okay, okay. Nag-alaton din nga power sa city is recommendatory. But ang ilang gusto ang ilang decision sa region is to make it a yellow. Second level. So, Okay. that's why nga yellow. Okay. Attorney, ano ni siya gani? Maghambal ka green, ano siya gani again, attorney? Generally peaceful. Generally peaceful. Okay. So this was your recommendation sa region? Aton recommendation. Not only by me, no, but of course, ang members ng Joint Security Council natin sa city, no, including PNP, AFP, based on their assessment. When was that, attorney? Saan ka nag-recommend? Well, actually, we've been meeting to katatlo namin mag-convene. Every time mag-meet kami, gina-recommend ng mga green, but na yellow kami gapon. Yellow, iyan naman niya sa region. Ila hindi mo na ila gusto, but ila assessment. Assessment, so, based okay. sa ila yung, despite sa recommendation, based sa ila yung assessment is, we should be category yellow. Yellow. So, that's why nga natrabutang sa mga level. So kung intense political rivalry, attorney, so like sa inyo abe sa COMELEC Bacolod, do ano ni siya ang anong inyo dala nga on my part, wala I don't see any reason to be concerned sa Bacolod. Sa peace and order situation because aside sa of course ang ako na ko yung control mo, of course every time election may intense political rivalry yes, correct. Hindi mo na yung pwede nga wala sing political rivalry, no? But why mo natabo yung incident sa ato na to be a cause of concern for me and for the members ng Security Council Center. So that's why nga kami mag-recommend, we recommend it. Ngayon kita sa tweet kay wala man siya may natabo actually nga incident that would be a cause of concern sa ato diri sa Bacolod. So as of this time, attorney, ano ang imo yang nga pagtan-aw syempre both camps or both parties kampanyahanay amo ni but do ka high level man lang, attorney, why man nag-abot sa point nga may nag-report gid sa inyo nga do ka based on our monitoring no kay kabalo ka man ang kung example taga-attend kita sa mga ilang event mga campaign activities. Wala ko yung makita na well so far ang candidates and the supporters dapat niya man lang wala man siyang silin untoward na mga incidents. So that's why I hope na continue nila ni for the last month, last 37 days, 38 days, no? Mo lang nang tawhay lang, secure, safe na tayo. As of this time, do ka isaway sa both camps, attorney? May ara ka concern yung gusto iparabot sa ila or ano? Well, aside sa ilang illegal campaign materials, aside sa hindi man nato makontrol nga breach sa aton nga minimum health protocol, wala man kita sa isaway sa aton mga kandidato sa Bacolod. So, ang ako niya gani, ang una ako, well, number one, is ang pag-observe sa minimum health protocols, and number two, to make everyone safe lang niya. Mabuligay lang tayo para safety lang sa ating kapanya. Attorney, we have 61 barangays. Sa 61 barangays, duway man gid kamulek may ginatutukan gid parebla sa province wala. So far, wala tayo sa concern. That's why nga, always, every time we convene, ato niya gina-recommend is category green, no? Generally peaceful. Every time interview ako gani yung muna ako na opinion which is shared by the members of the Bumbuan. Yan naton si Attorney Revo Sorbito, ang Bacolod COMELEC head naton. Intense political rivalry, yellow ang color coding sang siyudad sa Bacolod sa sining eleksyon bombodan. Pero why may kita sa dapat nga kahawan kag amo nang apilar sang COMELEC nga i-maintain na ni sa mga kandidato. Kampanya lang bombodan, Ay, no? why na nagtahaw naman ang kainiton.
Gani man. Tapos na mga rallies sa Bombodan. Pero ongoing pa, no? Wala to man ang mga rallies nila. Pero pasadya ang kampanya okay na naman isumong aga pagina samtang nag-drive ko pa katuliya sa Bumbo, may nasiplatan na patuliya sa gadalan mo. Nag-umbilay asang sound sa karaoke. Siya naging mismong gaumbilay. Samtang yan nagalagaw. Nagakwa mo, hambal sa microphone mo nga sabi ng speaker ara siya nga kilid sang lawas niya bala kay gina-shoulder bag niya bumbuan. Siya naging mismong nag-aumbilay. Do mayara sa mayara sang kapa. Tawag ko, sir, ikaw na ang naglakat-lakat to. Yaw, bumbudan. Kung grabe, no? May ginaumbilay kang sound ba? Oo, siya. Oo. Bumbuan. Grabe, no? So, siya na mismo. May ara Bombodan nga pa music. Inablang ilang nga jingle. Do bumtarat. May ara galambada. May ara gabahay kubo. Tanan na lang Bombodan na. No? Himuon nila. Siyempre, para nga magkampanya sa ila sining sa mga pumuluyo diri sa may syudad sa Bacolod. Sa mula ng iyasang Comelec, linong lang. Para nga wag kita yasang problemahon Bombodan, no? So Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa Bombo Hari sa Udto, ini si Bombo Ansindol Surilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bomboan Sindol Surilia. Report gikan sa Government Center. Nagdulo sa oras, 46 minuto sa kiligid sa tagnang alauna. Dumalang-alang Bombo dinis ang imong report, no? Pero may ara ka pa man programa karon sapon. Pwede naman siguro karon sapon. Ang interview sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. May kantanan sa iya sini challenge sa mga LGUs nga ara pagyapon sa alert level 2. Kaya iba niya sa alert level 1. Dapat nga ito nga bilog nga probinsya sa Negros Occidental, mapidalom na sa alert level 1 na. Okay, parang mangin masulhay ng aton nga pag sinalayo. No, ganito daw ginakulabos kita sa oras. Diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bombohanay Soundtop danay kita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio